Waan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kun puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kun flat low level stratus clouds naman ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan nagaduag puti o kun grayish ini rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura do kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguom. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
sangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Halaman doon ay sari-sari, singkamas. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo-bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa tak na alas 6 aga. Mayang aga mga kabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sa Biyernes petsa 12 sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Sa mga headlines, balita lokal, mga stall sa designated firecracker zone sa Bacolod, lapit na lang matapos. Pagbaligya sang palupok sa guwasan designated firecracker zone, kabigon nga illegal. IPM-CDC hindi natapagatagan sa extension bilang garbage hauler sang syudad. Task Force kasana, this
Dismayado nga wala gin sa pakingila complaint angot sa anomalous flood control projects in 2022 kay ginulat pa nga maglala ang sitwasyon. Sa mga balita, national search warrant gid pa sa condominium unit of former Congressman Zaldico sa Taguig. Former DOLE Secretary Silvestre Bello III ginklaro nga hindi si President Bongbong Marcos ang nag-offer sa iya sang 1 billion pesos agud magpadalagan bilang congressman sa Davao sang nagligad nga eleksyon. BFAR kag PCG vessels gintabog sa Chinese vessels samtang nagaparegon sa relief operation sa mga mangingisda sa Baho di Masinloc. Sa mga balita international, napatay sa airstrike batok sa Arakan Army sa Myanmar nga nag-igo sa ospital nakapatay sa init magdubo sa 34 ka persona. Pagselebrar sang Pasko sa Switzerland masubo para sa pila ka Pilipino. Balita sa negosyo, Department of Agriculture nagpagawa sang bago nga maximum suggested retail price para sa pula nga Bombay. Sa balita sa hinampang Filipina gymnast Alea Pinegan kag pila ka jiu-jitsu athletes nagdugang sang gold medals para sa Pilipinas sa 2025 SEA Games. Balita sa entertainment, CJ Opiasa kag Emma Tiglao ginanantaw nga magapasakop sa Miss Universe pageant matapos ang pagkumpita sa Miss Grand International. Sa balita nga espesyal, dulunggan sang babayi nga nautod samtang yara sa trabaho ginpilit sa IATL sa sulod sang 5 ka bulan antes ginbalik. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga kag karon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Lapit na lang nga mahuman ang mga ginapatindog nga mga stall sa firecracker vendors sa likod sa Pope John Paul II Tower sa Bacolod City Reclamation Area. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Ryan Villaruz, ang representative sa Bacolod City Fireworks and Firecrackers Association, mayara sa Bureau of Fire Protection Bacolod ang ilang permit kag ginpasalamatan sini nga ginakomodar man sila sa ang ilang ginapangayo. Sunod diri matapos ini hulaton man naman nila nga pagpermahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang permit sa karon para yung ilang pagtukod sa ilang mga stalls apag hindi pa sila makaumpisa sa pagbuliga basta wala pa sila sa ginauyatan nga permit. Pahag ni Villaruz nga na-delay ang ilang construction sa mga stalls bangod sa asod-asod nga paglabay sang bagyo. Ginaluman man sila nga maumpisa na sa masunod nga semana ang pagbaliga nila sa firecrackers kag fireworks. Nagpatindog ng stalls, complete na kami. And gina-wait na lang namin na makausad ang among na pag-process ng permit. Ang permit naman right now ara pa sa Bureau of Fire. And salamat ng kami sa Bureau of Fire, no? Kay Mamasip, kaya na-accommodar man kami. And ongoing overtime sa pag-process ang among na permit para mapermahan kami, para makatusid kami, CMC, to sa Mayor sa permit. Ang kabay sa pahag ni Ryan Villaruz, representative sa Bacolod City Firecrackers and Fireworks Association. Kabigon nga illegal ang tanan nga ginabaligya nga firecrackers sa guwasan designated area nga firecracker zone bisan pa nga may permit. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod kay Fire Superintendent Jenny May Masip, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station sa initial 43 na ang nakaprocess sa ila sang permit via online kag pahanumdom ini nga hindi sila anay pwede kabaligya tubtob nga wala pa sila sang permit. Sunod diri ang designated area kung diin makabaligya sang palupok yara sa likod sang Pope John Paul Tower tugid lamang. Paandam sini nga ang tanan nga nagabaligya sang firecracker sa guwa sang firecracker zone ginakonsiderar nga illegal bisan pa nga may mapakita sila nga permit. Dugang pa sini wala sang local manufacturer sang palupok sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang ginalauman sini nga madamo sang magabakas sang palupok sa Disyembre 23, tubtub 24 kag Disyembre 30 kag 31. Start da sila display sang ilang mga firecrackers, mga like once they have the permit. Kaya hindi sila ka-display kung wala sila sang permit. Selling of firecrackers and pyrotechnics outside the designated area is considered illegal. Bisan nga mambal niyang mga ano nato nga may permit sila, no? But since they are operating outside the designated area, illegal ni siya. And that's also one way of supporting ini mga gabaligya naton. Napatiyan ang pahayag ni Fire Superintendent Jenny May Masip, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Samtang ginpahayag ni Bacolod City Councilor Homer Baez, ang chairperson sa Committee on Ecology and Natural Resources nga may matabo nga advanced procurement. Bagod wala sa nasa extension na pangihatag sa IPM Construction and Development Corporation sa ilang kontrata nga maghakot sa basura sa syudad sa bahin sa tubtob sa lamang sila sa Disyembre. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Baez nga mayara naman sa bago nga bidder para sa garbage hauler sa syudad sa pag-umpisa sa Enero sa masunod
sunod nga tuig. Sunod diri hindi lang kung hindi na magwanta ang reklamo sa mga pumuloy angot sa basura nga wala ginakot sa IPM. Pahayag sa ring sa bulan sa Disyembre lauman nga marabugid sa basura nga nagpasalig na ang Bacolod Environment and Natural Resources Office nga magpagwa man sila sa equipment. Sa karon ginapangabay ni Bais nga kung tani bisan pa nga negosyo ang lakat dapat ginatrabaho gid ang responsibilidad. May advance procurement na matabo. Bali, no more extension. No more On the part sa IPM. Pag end sa ila contract by December, whoever ang mag-lusot nga kung maging winning bidder para sa dason tuig nga hauling collection sa basura, siya na mag-start sa by January. Nabatian si Councilor Homer Baez at Chairperson sa Committee on Ecology and Natural Resources. Ginkumpirmar di Bacolod City Legal Officer Attorney Carl Joseph Chu nga naserbi na ang 60 days preventive suspension sa Assistant Department Head sa General Services Office nga nag-falsify sang dokumento agud makaloan ng mga empleyado sa Government Service Insurance System kung GSIS. Suno kay Chu, si Assistant Department Head Andre Familiaran gindagdagan sang 60 days preventive suspension nga wala sang sweldo samtang 32 naman ka empleyado sa opisina nga involved man ang ginpasakaan sang formal charges nga serious dishonesty, grave misconduct, kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Sunod diri gindagdagan sang suspension ng Assistant Department Head agud indi ini makaapekto sa proseso nga pagbasaka sang kaso batok sa ila samtang ang 32 naman ka empleyado nagapadayon sa pagtrabaho. Sunod kay Chu ang rason nga ginhambal nila amo nga madamo sila sang kinahanglan nga balaklon samtang gintanyag naman sini sa GSIS kung ano ang ila desisyon angot sa natabo. Nang reported mass falsification sa GSO nga department. Pinaglabot man sa ila ng incident. So they are making a follow-up and making us the city explain about this incident. So gin-finalize na namon ang investigation report. Ang submit na gin-approve na ni Mayor. So among the recommendations in the investigation report is the filing of formal charges sa mga persons involved. So, sino sila? Ang 32 ka-employees, no? Nga nag-commit sang falsification dito. So, ipasakaan sila sang formal charge tag-isa-isa. Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Carl Joseph Chu. Sa katapusan nga barita lokal gipahayag sa National Commander sa Task Force kasana gatuig 2022 pa lamang nagpasa na sila sa complaint sa Office of the Ombudsman batok sa Department of Public Works and Highways o kon batok sa DPWH sa nagkakatabo anomalya sa flood control project. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay John Chong nga nagpasa na sila sadto sa ebidensya angon sa involvement sa mga congressman sa bidding sa mga proyekto. Sunod diri ginhambalan sila sadto sa Office of the Ombudsman nga kulang pa ang ebidensya kag nagpalapit pa sila sa Commission on Audit o kon kawa apang wala man ginhatag ila request pag dito nga sadto pa lamang nakabalo na sila sa 100% nga may nagakatabo nga arrange sa bidding kag mismo ila ginampadulungan ang mga palpak nga proyekto ginakasubo sa ring nga kung saan upa may matabo kadako nga halit ang anomalya sa flood control project amo pa lang gin sa ang problema sa tuig 2022 patan inatagan sang pagtamod. So pa diri kung ano man ang ginaimbestigahan sa Blue Ribbon Committee mayra na sila sang kopya humalin pasadto. Well, in fact, ang inang reklamo na sa Ombudsman, 2022 pa kita nag-file isang complaint sa Office of the Ombudsman regarding sa DPWH na may ara kita evidence na may mga substandard, kag may mga arranged bidding, kag may involvement sa mga congressman regarding sa mga project, meeting, involvement ng flood control, kag arranged bidding. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. John Chong, ang National Commanders ng Task Force Kasanag. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalonta ang pinakaling rakat sang panahon nagikan sa to sa ring Bombo Weather Center kasubong man ang madetalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sini. Seashells are harvested for consumption as traditional food. Dinapadamo nila ini, isa-isa ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells sini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Sa Christian belief,
Kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Kristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amuang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas. Philippine Standard Time, 18 minutos sa ang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Makabomboy balanta pinakuling lakat sa ang panahon nagikan sa aton sa nga Bombo Weather Center. May kopod naton si Bombo Saldiforo II. Sa aton nga weather update, subong nga Biyernes, may aras ang 3 ka weather systems nga naka-apekto sa Pilipinas. Ang shear line o kan pagbugwari sa mabugnaw nga northeast monsoon. Kag hangin amihan o kanang mainit nga easterlies o kanang hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nag-aapekto sa nasidlangan sang Southern Luzon kag Eastern Visayas. Makita sa latest satellite animation ang maulanon nga panahon, partikular na sa dako nga bahin sang Bicol Region, Eastern Visayas ag pila ka bahin sang Quezon Province. Amihan naman ang nag-aapekto sa Northern kag Central Luzon kung sa diin mabatyaga na mabugna yung panahon. Samtamangin magalumon man ang panahon nga makatugas ang mga pag-ulan. Easterlies naman ang nag-aapekto sa nabilin nga bahin sa aton nga pungsod. Lauman ang mainit nga aga tubtob sa udto, apang sa hapon tubtob sa gabi malauman man ang tumalagsahon kag makadali nga mga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Sa karon wala sa may na-monitor nga low pressure area sa sulod kag sagwa man sa Philippine Area of Responsibility nga magapadayon tubtob sa masunod nga duha ka adlaw. Samtang sa aton nga antas ang temperatura diri kita sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius, 7% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon niya 10 km per hour, mostly cloudy. Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius, 7% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon niya 3 km per hour, mostly cloudy. Iloilo, 25 to 29 degrees Celsius, 13% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon niya 21 km per hour, cloudy. Tacloban, 25 to 27 degrees Celsius, 40% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon niya 19 km per hour with light thunderstorms and rain sa Butuan, 24 to 30 degrees Celsius, 9% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon niya 3 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:58 subong nga aga kan magatunod. Alas 5:19 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Saldiforo II, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa ang nakaligad sa takna nga sa isa aga kagron mga kabombo liton magita sa detalye sa balita national. Nagpadagan sa search warrant ang National Bureau of Investigation Organization Transnational Crime Division o kon NEI-OTCD sa sulod sa mga condominium unit. Niana ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa Bonifacio Global City sa Taguig kahapon na Disyembre 11. Ang search warrant ang gini-issue sa Regional Trial Court sa Taguig nga nagatag sa otoridad sa mga investigador nga mangita sa dugang ebidensya. May kang tanan sa makaso sang graph nga ginpasa bato kay Ko angot sa Manumalya nga flood control project sa Oriental Mindoro. Gipag ni NBI spokesperson Attorney Palmer Malyari nga sa unang inspection order nga gini-issue sa Makati RTC visual search lamang ang gintugutan sa NBI ka Philippine Competition Commission na agud hindi malapas ang Philippine Competition Act. Ang sa karon nga search warrant ang naghatag na sa mas dako nga otoridad. Suno ka Malyari, ang search warrant ang nagatugod sa NBI agents nga kompiskahon ang anuman nga dokumento kon kwarta nga posible may kangtanan sa investigasyon. Sunod diri obligado ang mga operatiba nga maghatag sang update kag post-operation report sa direktor agud makapag-uman sang update sa resulta sa search warrant implementation. Ginklaro ni Anay Department of Labor and Employment o Condole Secretary sa
Silvestre Bello III nga hindi si President Ferdinand Marcos Jr. ang nag-offer sa iya nga magkandidato sa Davao City. Una ginpahayag ni Bello nga ginoferan siya sang 1 billion pesos agud nga magdalagan sa Davao City bato kay Representative Isidro Ungab nga kilala bilang kaalyado ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Naibaluan nga si Bello ang isa sa mga miyembro ng PDP Council of Elders. Sa isa ka forum nga ginorganisa sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, ginklaro ni Bello nga si President Ferdinand Marcos Jr. nag-offer sa iya nga magpadalagan bilang kongresista. Apang nagpanindugan siya nga ang tawo nga nagpalapit sa iya ang kilala sang presidente. Nagapati man ini nga mayara ini sang clearance gikan sa kay Presidente Marcos. Sunod diri sang wala niya ginbato ng offer, gilayon siya nga ginpahalin bilang chairman sang Manila Economic and Cultural Office sa CONMECO. Dugang pa ni Bello nga una niya ginapaminsar nga siya ang padalaganon bilang alkalde bato kay former President Duterte. Nagpanindugan ng anay Duterte appointee nga wala siya sang plano nga kontrahon ang anay presidente nga dugay na naman niya nga abyan. Formal na nga nanumpa si Attorney Johan Carlos Barcina bilang bag-o nga Commissioner kag Chairperson sa National Privacy Commission o NPC. Ginpangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panumpa ni Barcina sa Malacanang. Nahibulaan nga antes ng NPC Commissioner si Barcina ang nagserbi bilang Executive Director sa Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations o GCG. Ako nakapagkit sa Republic Act 10173, ako ng Data Privacy Act and ako nga ang Privacy Commissioner ang magaserbe sang 3 ka termino. Sa katapusan nga balita national, nag-attempt ang mga barko sa China nga palayason ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kag Philippine Coast Guard vessels nga nagahatag sang bulig sa mga Pilipino nga mangingisda sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sunod sa report, isa ka Chinese warship ang nag-issue ng radio challenge sa mga Filipino ships sa ginaagawan nga kadagatan. Ang transmission ang nabaton sang isa ka BFAR aircraft. Sa regular nga maritime domain awareness flight sa BFAR kag BCG, nakita ang mga barko sa Chinese Coast Guard kag People's Liberation Army Navy nga ginatabog ang mga sakayan sa Pilipinas. 4 ka BFAR vessels kag BPR Cape San Agustin sang PCG ang yara sa Bajo de Masinloc para sa ila regular nga kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda program kung sa diin sila ang naghatag sang supplies sa mga Pilipino nga mangingisda. Ang shoal ang yara sa sulod sang Exclusive Economic Zone o EEZ sa Pilipinas. Suno kay Commodore J. Tariela, PCG spokesperson on West Philippine Sea, na monitor nila ang duha ka destroyer-class ships, isa ka replenishment vessel kag anom kay China Coast Guard vessels. Suno diri daw kaangay sang David and Goliath ang natabo nga pagkomprontahanay. Apang apisar nga gamay kag limitado ang ilang assets, padayon nila nga ginatindugan ang kinamatarong sa West Philippine Sea. Sa monitoring sang BFAR aircraft, nakita ang mga yellow buoys nga gin-install sang China sa Bajo de Masinloc kag sa Palibot City. Magapabili naman ang BFAR vessels malapit sa Bajo de Masinloc agud maghatag sang crude, ice, pagkaon kag iban pa nga supply sa mga Pilipino nga mangingisda samtang sang damlag lamang. Natapos naman ang 9th Bilateral Maritime Cooperative Activity sa Pilipinas kag Estados Unidos kung sa diin ang Philippine Navy Guided Missile Frigate BRP Jose Rizal ang nagpartisipar sa surveillance operation upod ang isa ka guided missile destroyer sang US Navy nga USS Rafael Peralta. Nagupod man ang Philippine Air Force FA-50 light combat jets upod sa US Navy P-8A Poseidon surveillance aircraft sa pagpatigayon sang maritime patrol. Sailor man kita sa mga detalye sa balita international. Nagdangat na sa 34 ka individual ang dadulan sa kabuhi kag badamo ang nasabaran matapos ang natabo nga airstrikes sa militar sa Myanmar nga nagtupa sa isa ka ospital. Nahamtang ang ospital sa banwa sa Maracu sa bahin sa Rakhine State nga kontrolado sa Arakan Army, isa sa pinakamabaskog nga ethnic armies nga nagapakig-away batok sa militar sa pungsod. Nabulan nga pila ka libo na ang napatay kag milyon ang nag-evacuate matapos nga control sa militar ang poder bagod sa Kupa sang 2021 nga nagresulta sang civil war. Samtang nagapabilin nga nagahipos ang militar sa Myanmar na nungod sa natabo nga airstrike. Opisyal nga ginlunsad ni US President Donald Trump ang Trump Gold Card Visa Program sang Disyembre 10 nga nagahatag sang oportunidad sa mga pumuluyo sang iban nga pungsod nga makabaton sang legal US permanent residency pinaagi sa dako nga kontribusyon. Ginpahayag sa White House nga ang programa ang nagasugod sa bago nga website nga trumpcard.gov kung sa diin pwede maka-apply ang
interesado kag ginapasalig ang US residency in record time. Sunod diri ang gold card ang ginlaragway nga may kaangay nga pribilehiyo sa green card o kon permanent resident status kag ang mga nakabaton sini ang pwede makatrabaho kag magpuyo sang permanente sa Amerika samtang may plano man nga maglunsar sang mas mahal nga kategorya nga ginatawag Trump Platinum Card sa balor nga $5 million nga nagahatag sang dugang nga benepisyo sa mga foreign nationals lakip na diri ang posibilidad nga makapuyo sa Amerika tubtob sa 270 days nga wala sang pagabayaran nga buwis sa non-US income. Sa katapusan nga Balita International, compare simple sa lamang ang pagselebrar sa Philippines, Pasko sa Bataw dito- sa Switzerland kung ikumpara sa Pilipinas. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Bomba International News Correspondent Emelisa Lauron Becker para sa iya medyo boring ang serbasyon dito hindi kaangay sa Pilipinas nga pag-upisa pa lang sa bare months mabansagan na ang Christmas spirit. Sunod diri isa ka semana antes sa Pasko amo na lang nga nagabutang sa Christmas tree ang mga Swiss people. Sunod pa diri wala man sang Noche Buena dito kag ang mapagkaon na kalabanan mga utan kag prutas sa labi na gid ang cheese kag chocolates nga amo ang kilala dito. Apang parayon nga ginahimo ni Becker ang mga nakaanda na sini sa Pilipinas kung paano ginaselebrar sa mga Pilipino ang Pasko. Actually, ang Christmas dito, compare sa Philippines, dito medyo boring ng konti. Sa atin kasi, yung Christmas sa atin, pag sinabi mong yung katapusan ng buwan is bare, like September, October. Yes. So sa atin, parang, ay, Pasko na, di ba? Correct. Dito kasi iba. Karamihan, lalo na sa mga Swiss, nag-start lang sila maglagay ng Christmas tree siguro a week before Christmas. Ang kabayan sa pag ni Bombo International News Correspondent Emelisa Lauron Becker, direkta sa Switzerland. Sa balita sa negosyo, nag-impose ng Department of Agriculture kung DA isang bagong maximum suggested retail price o kung MSRP para sa red onions sa 150 pesos per kilo umpisa kahapon. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., iban sa mga retailers nagahambal nga locally sourced ang sibuyas nga ila ginabaligya agud mapresyuhan ini sang mahal bisan nga imported ang produkto. Sunod diri ang main issue nila amo ang red onion bangod sa mataas ini nga presyo nga nagdangat sa 250 pesos tubtob 300 pesos kada kilo. Santo sa MSRP, ang red onions nagabalor sa 150 pesos gikan sa 120 pesos kada kilo samtang yellow kag white onions naman nagapabilin sa presyo nga 120 pesos per kilo. Pahayag ni Laurel mag-issue sila sang show cause orders sa mga retailer nga wala nagasunod sa bag-o nga implementasyon. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rates sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines sa 5 kahapon sang hapon ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 99 centavos, Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 61 centavos, Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 80 centavos, Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 78 centavos, ang euro may baylo nga 69 pesos and 26 centavos. Ang business trading ang liwat nga magabukas alas 9 subong nga aga. Sa balita sa Nampang, nagdugang sa Bulawan nga medalya ang gymnast nga si Alia Fenigan kag ang atleta sa jiu-jitsu nga Sanday Kimberly Custodio kag Dean Rojas para sa Pilipinas sa 2025 Southeast Asian Games sa Thailand kahapon Disyembre 11. Nanging kampiyon naman si Fenigan sa Women's Volta Finals. Pag-review kag recompetition matapos ang request ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino antes sa opisyal nga gideklarar bilang nagdaog. Samtang giperde ni Custodio ang tie sa finals kag nakuha ang Bulawan nga jiu-jitsu ni Wasa Women's 49 kilograms samtang si Roas naman ang naging top sa bansang jiu-jitsu men's 85 kilograms event. Nagdugang man ang Olympian swimmer nga si Kayla Sanchez sa duha ka silver medal sa gikan sa women's 50 backstroke kag 200 meters sa freestyle event sang Miyerkules. Nagdaog naman si Hailey Garcia sang silver sa women's uneven bars samtang napiyerde si Clarence Zarza sa tie nga si Patsarakan Polkerd kag nakakuha sang silver sa women's 46 kilograms category. Nakakuha man si Eman Xavier Baluyo sang silver medal matapos siya ang mapiyerde batok kay Di Tong Dang sa Vietnam sabay sa Jiu-Jitsu men's 69 kilograms ni Wasa Finals. Samtang gymnast nga si Austin Ace de Leon ang nakakuha sa bronze medal sa men's ring sa men's floor exercise. Nabalaan nga nagsaka sa kalawang pwesto ang Pilipinas nga may 30 ka medalya sa pinakuling tali sang 2025 SEA Games kahapon Disyembre
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo. Inyo na batian ang kabugusan mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga adlaw sa Biyernes, sa 12 sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagaroon sabay sa ato sa Christmas count, may nabilin nga 13 na lang ka daw. Pasko na! This Christmas we share the love. Mga kabombo, kaming inyo mga balita. Bombo, Mia May Francisco. Aga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kagaroon, sabay sa ito sa ring Bombo News Analysis. Ginpadala sa isa sa moko detag parmatis ang Bombo Radio Bacolod. Kinigin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo flood control. Control amo ang kinahanglanon. Kung sa tion nga may baha naghalit sa aton. Daw kaangay nga wala na sang iban nga rason kay flood control dayon ang basulon. Flood control isa lang sa mga factor. Sa diin diri ginabasol ang kontraktor. Upod naman ang mga opisyal nga abilidaran, kickback sa gobyerno ang ginabantayan. Apang mayara pa iban nga ginakabangdan. Kung nga ang baha hindi malikawan, lakip diri ang pagkakalbo sang kagulangan nga mga tao man ang may kahimuan. Isa pa gid mo ang mga basura, mga tao man gyapon diri ang naglapta, gani sa mga imburnal ang nagbara, tubig baha sa pag-ilig ang ginpungganta. Sa karon si PBBM sa aton magabisita. Agud lang taon kung may mga ghost project man kita. Angot sa flood control nga mo ang gina-rekomenda sa pagdikaw sa baha nga ginakakulbaan ta. Mabisita man o kung hindi ang presidente ta, may ghost project man o kung wala. Problema magapabilin kung pag-istoryahan ang baha, bangod mga katawhan, may amot man sa sini nga problema. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Aurelio Rendon, sang Barangay Banago, Bacolod City. Is a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man importante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kaya ginangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, among gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane, ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula
yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars, kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros, may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madami pa. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag hiligaynon essayist sa tong golden age sang hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hulyo Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos ay nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Christmas is a time for sharing,
giving gifts for everyone. Sa ato sining Christmas countdown, This Christmas, 13 días lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na mga kamumo palagay si Platutunan Bombo Report, 2nd edition. Petsa 12 na kita karon niya sa bulan sa Desyembre, ikaduhang adlaw sa Biyernes sa kadusing bulan sa tuig 2025. Sige hapon ko po Diyos siningaga, Bombo Dennis Rubica. Balita nga ito ni Balon siningaga palagay si Platutunan Bombo Report, 2nd edition. Ining ginkadna ka drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit kabis may Proclam Perong Barangay 2. Isa ka 53 anyos nga babae ang nadakpan, ha? Masobra 100 gramos ang sabong na recover. Of course, ining isa ka ginpatagay mga entrapment operation no, sa aton mga otoridad batok sa isa ka persona. Kaso ni kunong human trafficking. Ibalon taniya, detalye sini sa report no, ni Bombo RG came ka CPS Patrol. Paano ninadakpan ng 53 anyos ng babae, ang nakuhaan sa suspected Shabu. Sa patrol, Bombo RJ, good morning, come in. Isa ka 52 anyos nga babae nga ginatawag nga alias Daita sa residente sa Proclampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, ang ginpatigayunan sang bypass operation sang nakaligad nga gabi Bombo Dennis. Suno sa aton nga nakuha nga impormasyon dira sa may Proclampirong ginapsani ni siya sang paglapas sang section 5 kag 11 sang RA 9165 sang Comprehensive Dangerous Drugs Act matapos nga madakpan sang madakpan 105 grams sa suspected shabu nga may street value masobra ni Bombo Dennis sa milyon nga nagadangat sa 714,000 pesos na ginimplementar sa operasyon sa CDEO sa Bacolod City Police Office nga gipangunahan ni Lieutenant Antonio P. Benitez Jr. ang head sa CDEO upod kay Police Lieutenant Richard Oligada, Assistant Chief sa CDEO sa bypass nadakpan ni ang mga na-recover ang isa ka heat seal transparent sachet sa puti ka crystalline substance o bypass item. Siyang pagid ka heat seal transparent sachet sang puting crystalline substance, 1,000 bypass money, kag iban pa nga mga drug items. Nagsuno sa report, ang street price ng droga sa lugar mo ang 5 grams so isa ka bulto amo ni ang 10,000 pesos. Kaga sa karon padayon nga monitor man sa kapulisan kundi ininigalin sino pang mga kaupdanan Bombo Dennis kaga posible nga mga buyer man sa siniman nga lugar Bombo Dennis. Samtang sa piyak naman, isa man ni kagin arrest man, arestado man ning isa man ka babae, isa ka 21 anyos, nga isa ka sa human trafficking via social media sa Bacolod City, Bombo Dennis, Negros Occidental, isa ni ka 21 anyos nga lalaki, nga ginatawag man nga tan ang nadakpan sa December sa nakaligad nga adlaw sa Bacolod City sa mga operatiba sang Regional Anti-Cybercrime Unit sang Negros Island Region na isa ka entrapment operation sa PNP ACG Bombo Dennis. Ginakusaan ini siya sang human trafficking kag sexual exploitation sang sa lalaki pinaagi sa social media platform sa paglapas sa section 4 sang RA 10364 or Expanded Anti-Trafficking in Persons Act ni sa Bombo Dennis. Kaangot man siyempre sa Section 7 sang RA 10175 or Cybercrime Prevention Act. Ini ang suno sa acting director sang PNP Anti-Cybercrime Group, Police Brigadier General Wilson C. Asweta, siya ning acting director sang PNP Anti-Cybercrime Group Bombo Dennis. Nagpasalamat ni sa unit sang sa operasyon kag suno siya ining human trafficking isagid ka seryoso nga krimen nga ginapasakaan sa mabugat nga silot lakip na ang multa kag preso no paggabutang sa presuhan sa sining nadakpan Bombo Dennis kag PNP anti-cybercrime group ang committed ged kag barayon nga ginapangita man tapuso na ining illegal nga aktibidad diri sa syudad sa Bacolod even sa Negros Island Region kag mga otoridad ang kaparayon sa investigasyon kag nangahingyo man sa publiko Bombo Dennis nga magpibalo
kung naera sa nga mga amusinib lang nga kaso, like for example, larap lang inquaan ka, usually dubya o magdubyo bala, sending sa mga picture na bising imo na alawas kung gisa ako mag-break na mo Dennis dara na nagka-pinahugay bala or blackmailing at ipalapta ko ni kung hindi ka magbayad o hindi ka magbalik sa akon or kung ano man ang ginayo ya Bombo Dennis. So muna ang ilagay na bantayan gid most especially sa sining cybercrime kung madumduman naton kahapon man nga adlaw ni Bombo Dennis mera man sa pag explicar dito ni police Captain Public Information Judices Catalogo Public Information sa Negros Occidental Police Provincial Office ilabi na gid sa tion man subong sining Disyembre madamo-damo sang mga ginatawag naton nga mga bonuses na abo man isa man sa mga ginagamit man sa mga cyber crime man bala ilabi na gid ni ang pagpang-scam and also syempre amo nim lang ining that happened niya ining natabo naman niya Bombo Dennis ano gid niya pure gid niya nga ti may araya sa ginatawag naton nga naglapas gid sa anti cybercrime group o Bombo Dennis ang PNP. So muna ang panumdom ilabi na gid sa aton man mga utod nga ti maghalong gid ilabi na gid nga hindi lang mag-set lang sa inyo man mga pictures or video tapos even arap la pagit Bombo Dennis ang mga pagpakayo kung baloon nyo gid nga kilala kag saligan nyo nga may salig gid kamo Bombo Dennis kag hopefully ti ara gid kamo para at least may ara bla safe bala ang inyo man mga files dara sa inyo nga mga cellphones kay personal gid niya hindi ka ni laptop Bombo Dennis kay mo na ang isa ang source man sa mga amos ni pagpalapta sa mga videos kag also sa hindi maayo man paguba man sang imahe Bombo Dennis at the same time sa sining tawag naton blang ginagamit man ang blackmail sa mga tawo man nga gusto magkuha man sang kwarta Bombo Dennis kapalit man sa nga ila man nga ginapangayo Bombo Dennis. Sige, Bombo RJ. Salamat kay Bombo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Kim Kasipi. Tao, dakpat interpretation, human trafficking, or sa may syudad sa Bacolod. Sa 50 minutos sa nakalikistak ng alas 6 sa agaton sa kapulisan, hindi na magpatagayon sa musol taping. Hindi lang pagbutang sa tabon, pagbutang sa silyo dira sa punta sa sa ila sining mga issued firearms. Kung duman naton, few years back ago, ginihimo ini sa aton kapulisan nga silyuhan ang punta sa pusil, service firearms sa aton nga pulis, para masiguro nga wala sa may magpatigayon sang indiscriminate firing, particularmente sa pag-abot iya sa bag-ong tuig. So lately lang daw 2 years, 3 years na, daw ika 3 years na subong, nga wala sang imuon nga muscle taping sa mga armas o pusil sa aton kapulisan. So far about last year, daw amot may pulis nga na-involvar, daw wala so far, there's Negros Oriental, Negros Region, wala asing pulis nga na involvar sa indiscriminate firing, kaya kadelikado, sinayin yung palupok mo sa arbas mo sa ibabaw, delikado ina para sa mga pumuluyo, sa mga nagligad nga tinuig, kadamo sa mga biktima sa indiscriminate firing, especially ining mga sibilyan, nga nagapalupok sa ilas ni Pusel sa tinion sa pagsaulog sa bagong tuig. Subong nga daw at least daw nagkanay-kanay na. Kaya daw kestikto na sa atong pulis, vigilante na atong kapulisan, vigilante na atong mga pumuluyo nga nag-report dayon sa atong mga pulis kung may ara sa mga sibilyan sila nga makitaan nga nagapalupok sa ilas sining armas. Nagapalupok sa ilas sining nga pusil. Amo nang purpose, nga kinabutangan sing tape ginasiliwan dira ginapirmahan ang punta sa mga service firearms sa ato sa kapulisan. So kapon mismo ni si ato si Negros Occidental Provincial Police Office spokesperson Police Captain Julisis Catalogo naghambal nga wala na sang paghimuon nga muscle taping. Importante lang guro disiplina sa aton kapulisan. Di sa pulis sa mga sibilyan,
man nga nagaposes sang firearms. No? Sa mga sibilyan, tiga na ining mga kanya, mga pro-gun holder, no? Bilid na sila kay disiplinado na sila ya. No? May mga seminars na regarding sa pag-safety sa armas, no? May pila ka mga sibilyan. Ni bala yung wala gid ka kanamo-namo bla, no? Padayaw lang nga magpalupok sila armas sa tion sa selebrasyon sa bagong tuig. Mo nang bantayan tan. So kita nga puno maging vigilante kita. Kasi mayroon kita da katupad balay, mayroon kita taka barangay, nga magpalupok sa ilarmas o nagapakita kita padayaw sa ilarmas, i-report yun na sa aton nga kapulisan. Okay, kadelikado, magpatagay ko sa indiscriminate ka, firing, misin sa babaw lang iatod, pero pag saka asang bala, mag-abot ang point of destination, yun ang manaawin na siya mo. So kung anong porsa sang bala pagsaka, amo ng porsa yung pagpanaog, kita mo yung mga gusto nga kaigo, indiscriminate firing, ang atop, buslot, ang biktima sulod sa balay, igo pa. Amo na kadelikado sa ginatawag nga magpalupok ka sa imo sining armas, bisan pa sa ibabaw. Hindi ina pwede. Hindi gina pwede. Kag, bawal gid jay palupok lang palupok mo kung gusto gid man ka legal gid man armas mo, may lisensya man may permit to carry firearms outside residence, may firearms license ka kadto ka to sa mga sa mga firing range na dito kaya pag gusto ko to palupok sa imo sining armas, no? O pagwa mo sa firing range taguon mo na sa hasta sa imo sining balay, kaya di na sa pwede nimo na mapa lupok pa, kay kadelikado sa aton sini nga mga pumulo. Sa gabay pa, aton nga mga kapulisan, aton nga mga membro sa armed forces, mga sibilyan, aton nga nagaposes ang firearms, hindi ikaw mo magpalupok sa inyo sing armas, kay kadelikado. Ang bala nga magwa sa punta sa inyo sini nga mga tagseka pusil. Why niya pili mo? Hindi niya maglikaw. Kung amo nang alagyan niya, bahala niya kung sinuhara na sa alagyan niya. Bata, tigulang ka man. Kung alagyan niya nga hara ka dati, igo kay. Muna nga wala na yakwan, wala na i-address ang bala. So, muna kadelikado. Kung magwa na ang liso, ang bala, sa puntas ang isa ka pusil. Wala na pili. Mapundol na siya kung tigaan na yan sa kadulot. Kung samtang may pursa sa iya, tanan niya, agyan niya, lutsun yung gina. Di kung mataymingan nga rag ka, mabutang sa alang-alang imo sining sitwasyon. So, muna panawagan na kita sa mga uyat sa armas. Bawal, hindi gid mag-indiscriminate firing sa siniselebrasyon sa Pasko kag bagong tuig. Ito pa natin pagpalagay siyempre tuntunan Bombo Report sa second edition. Christmas is a time for sharing, giving gifts for 13 días na nabilin bago mabot ang adlaw sang Pasko. this Christmas. We share the love. Standby na Kamusin Center sa aton nga Bombo Network News. Inyong lagad, Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! The annual fiesta sa Maragpayaw sa bulan sang Pebrero. May ginahiwat mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuago masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulo nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ka-12 sa buwan ng Disyembre taong 2025. At sa ating Christmas countdown, we only have 13 days before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga malalaking balita, ang Senate Blue Ribbon Committee binubuo na ang committee report sa ginawang pagdinig sa flood control scam. Ang serye ng investigasyon tatapusin na. BICAM naman, sisimulan ang talakayin ng 2026 budget bukas. Matinding debate inaasahan. Isa namang bagong affidavit muli pong lumutang na nag-akusa kay Vice President Sara Duterte na sangkot umano sa Philippine Offshore Gaming Operator at illegal drugs trade. Ang Pilipinas at Estados Unidos nagsagawa muli ng joint maritime drill sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas at France naman, tinapos na rin ang second round ng Visiting Forces Agreement Dialogue. Abangan sa provincial report natin mamaya 10 pulis doon sa may bahagi ng Sorsogon nirelieve sa pwesto matapos malaman na wala sa opisina ang kanilang hepe at hindi rin daw ho sila nakasuot ng mga uniforme habang naka-duty. Abangan din mamaya sa ating international news, daan-daang residente ng Washington pinalikas dahil sa malawakang pagbaha. Update tayo sa Southeast Asian Games. Mamaya magkakabombo ang Pilipinas. Pasok na sa semis sa Southeast Asian Games Women's Football. At live nationwide via satellite. Narito ang detalye ng ating mga balita.
Iniulat ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Ping Lacson na kasalukuyan ng binubuo ang partial committee report mula sa mga serye ng pagdinig sa skandalong bumabalot sa mga flood control at iba pang mga public infrastructure projects sa bansa. Laman nito ang ulat ukol sa mga rekomendasyon o iyon pong mga irerekomendang makasuhan at mga nalikom na ebidensya para sa paghahain ng kaso. Paliwanag ng batikang senador, kailangan na ring isapinal at tuluyang tapusin ang investigasyon ng komite hinggil sa flood control scandal dahil may mga nakahain ng kaso sa korte. Nangangahulugan nito na hindi na maaring kumuha o maglabas pa ang komite ng karagdagang impormasyon salig sa subjudicial rule, isa hong legal principle na nagbabawal sa pagbibigay ng komento o paglalabas ng dagdag na impormasyon ukol yan sa isang kaso na kasalukuyan ng dinidinig sa isang korte. Ayon sa Senate Blue Ribbon Committee Chairman, kabilang sa mga inisyal na nilalaman ng report ay ang pangalan ng mga malalaking personalidad na natukoy na responsable at sangkot sa nangyayaring anomalya. Unang umupo bilang chairperson ng komite si Senator Rodante Marcoleta, ngunit matapos ang ilang araw, tuluyan din siyang pinalitan ni Senator Ping Lacson, kasunod po yan ng pagbabago sa liderato ng mataas na kapulungan. Samantala, sisimulan na ng Bicameral Conference Committee o BICAM ang pagtalakay sa 2026 General Appropriations Bill bukas, Disyembre 13. Ayon kay Senate Committee on Finance, Chairman Sherwin Gatchalian, inaasahang magiging aktibo ang bawat miyembro ng dalawang kapulungan upang suyurin ang nilalaman ng pambansang pondo at pag-akmain ang versyon ng Kamara at Senado para sa ikabubuti ng publiko. Naantala lamang ito ng isang araw salig sa naunang kahilingang technical staff ng Kamara at Senado. Katwiran ng mga ito, kailangan ng mas malalim na pagsusuri para mabuo ang detalye ng matrix sa tupang pagtugmain ng magkaibang bersyon ng 2026 budget mula sa dalawang kapulungan. Ayon pa kay Senator Gatchalian, hiwa-hiwalay ang budget documents ngayong taon habang isinama rin dito ang technical description ng bawat proyektong nakapaloob sa pondo. Dito makikitaan niya ang kahalagahan ng bawat proyektong pupunduhan mula sa pera ng taong bayan. Una nang sinabi ni Senate President Vicente Soto III na inaasahan niyang magiging mahaba ang diskusyon sa BICAM at posibleng abutin ng 2 o hanggang 3 araw o higit pa. Target na matapos ang BICAM sa Disyembre 15 at target ding maritipikahan ang pondo pagsapit yan ng Disyembre 22 habang inaasahan itong mapipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang ganap na batas pagsapit yan ng Disyembre 29. Kaugnay ho ng balitang yan mga kabombo, kuha tayo ng dagdag na development mula dyan sa may Senado ng Pilipinas sa pamamagitan ni Bombo JC Galvez. Ito hong bahagyang pagkaantala o pag-urong doon ho sa schedule ng pagtalakay ng Bicameral Conference Committee dito ho sa pambansang pondo para sa 2026. Yan daw ho'y para humasuri pa yung nilalaman ng budget, yung version ng dalawang kapulungan. Maki-update po tayo sa pamamagitan ni Bombo JC Galvez. Hindi tuloy ang Bicameral Conference Committee meeting sa pagitan ng Senado at Kamara sa 2026 national budget na nakatakda sana ngayong Biyernes, Disyembre 12. Inaasang pag-iisay ng magkaibang version ng dalawang kapulungan ng Kongreso ukol sa 2026 General Appropriations Bill na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Ayon kay Senate President Vicente Soto III, napilitan silang iurong sa Sabado ang BICAM dahil hiniling ng technical staff ng Senado at Kamara na bigyan sila ng isa pang araw upang buuin ang detalye ng matrix at mapagkasunduan ang mga magkakasulungat na probisyon at halaga. Ito'y dahil anya, mas detalyado ang mga budget documents at may technical na description sa bawat proyekto. Gayunpaman, sa oras na simulan ng BICAM, nanindigan si Soto na tuloy ang pagsasapubliko nito. Dahilan, kaya raw siya dadalo sa pag-uumpisa ng pagpupulong para masigurong mala-livestream ito. Ay hindi ako papayag yung wala livestream. Starting from tomorrow? Okay. Attend ako. Attend ako sa umpisa. Para makita ko lang na umpisa na at saka monitor yung live streaming. Oras na nag-umpisa tapos walang live streaming, patitigil ko. Inaasahan naman ni Soto na magiging mahabang ikakasang BICAM ng Senado at Kamara na didepende sa pagsusunduin na magkakasulungat na probisyon sa budget. Di naman daw paiintulutan ng liderato ng Senado na magkaroon ng insertions na hindi naman natalakay sa dalawang kapulungan ng Kongreso o anumang amyenda sa budget. SP sa first day ng BICAM, are we expecting ba ito? I expect na mahaba in all 2 or 3 days. Depende sa mga mapapagkasunduan nila doon sa
mga disagreeing provisions only. Hindi Particularly, nating papayagan na magkaroon ng magpapasok ng hindi naman pinag-usapan sa Senate o pinag-usapan sa House o magkakaroon ng bagong amendment, individual amendment or what. Hindi tayo papayag. Nothing that will, we will never allow anything that happened last year na mangyaring yan. una nang nagpahayag ng pagdududa si Soto na basta na lamang tatanggapin ng Kamara ang version ng Senado ukol sa pag-aproba ng 2026 budget. Ayon kay Soto, kahit nais ng ehekutibo na sundin na lamang ng mga kongresista ang version ng Senado, nag-aalangan siya dahil malamang ay pagdedebatihan pa rin ng husto ang nilalaman ng proposed budget. Umaasa naman si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na hindi na magkaroon ng bakbakan o debate pagdating sa bicameral meeting. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombots nation, na kinabang umano si Vice President Sara Duterte mula sa pondo ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga drug dealers sa kanyang 2022 election campaign. Ayon niya sa affidavit na pinangalan ng si Ramil Madriaga. Giit nito, inutusan siyang magatid ng duffel bags na mahigit 30 million pesos bawat isa sa ilang tao at lugar, kabilang ang isang mayor sa Laguna, isang comedy bar sa Quezon City at parking area ng ombudsman. Kasalukuyang nakakulong si Madriaga sa Bureau of Jail Management and Penology Taguig, kaugnay ng kasong kidnapping na nais niyang ipawalang sala. Ayon sa kanyang abogado, nagpasya ang kliyente niyang lumantad dahil sa pangamba sa kanyang kaligtasan matapos sa mga pagbisita ng umano'y kaalyado ng Vice Presidente. Plano ni Madriaga na magsampa ng reklamo sa Office of the Ombudsman kasabay ng kanyang affidavit. Wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo naman ni Vice President Sara Duterte sa ngayon. Ako tayo sa iba pang mga balita. Sumalang na sa pre-trial hearing ang siyam na akusado na kabilang sa unang batch ang nasampahan ng kaso dahil sa nabunyag na korupsyon sa mga flood control project sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Bago nito ay naghain ng not guilty plea ang mga sumusunod na suspect. Itong si Regional Director Gerald Pacanan ng Department of Public Works and Highways, si Public Works and Highways Assistant Regional Director Hene Altea, Assistant Regional Director Ruben De Los Santos Jr., at Construction Division Chief Dominic Serrano, Maintenance Division Chief Juliet Calvo, Quality Assurance and Hydrology Division Officer in Charge Chief Dennis Abagon, at Planning and Division Officer in Charge Chief Montrexis Tamayo. Kasama rin si Project Engineer III o Felizardo Casono III at maging si Accountant Lerma Caico. Batay ho sa inilabas na schedule ng Anti-Graft Court o ng Sandigan Bayan, dumidinig sa kaso namang ito, isasagawa muli ang hearing para sa kanilang bail request pagsapit yan ng Enero 8 ng taong 2026. Inatasan din ng Sandigan Bayan ng mga legal counsel ng mga akusado na magsumite ng kanilang mark o pre-mark evidence. Kung babalikan mga kabombo, kasama itong si dating Ako Bicol Congressman Elizalde Co at 3 iba pang Board of Directors ng SunWest Incorporated sa mga unang kinasuhan ng malversation dahil yan sa manual yung flood control project doon sa may Oriental Mindoro. Sina Ko at ang 3 miyembro ng board ng SunWest ay una na rin ideklara bilang mga pugante kasabay huyan ng pag-uutos ng korte sa kanselasyon sa kanilang mga pasaporte. Samantala, inihayag naman ng abogado ni Senator Ronald Bato de la Rosa na si Attorney Israelito Torion na hindi na sila nagkakausap ng senador mula pa noong November 7 at tanging asawa nitong si Nancy ang kanyang nakokontak para sa legal na usapin. Ayon kay Attorney Torion, hindi International Criminal Court related ang huli nilang pag-uusap at tumigil na si Senator de la Rosa sa pagre-reply. Git niya may kalituhan ng gobyerno dahil magkakaiba naman ang pahayag ng Department of Foreign Affairs, Department of Justice, Department of Interior and Local Government, pati na rin ang Ombudsman tungkol sa umano'y ICC warranta. Sinabi rin niyang walang batas ng Pilipinas na nagtatakda kung paano i-enforce ang International Court warrant taliwas sa mga bansang tulad ng Germany, Austria at Canada. Dahil wala rin sa International Court ng Pilipinas, iginiit ni Attorney Torion na wala itong obligasyong isurrender ang senador. Ayon sa abogado, may pangamba si Senator de la Rosa na i-turn over siya sa international authorities nang hindi dumadaan sa local courts tulad ng nangyari kay former President Rodrigo Roa Duterte. Tinanong kung siya ang nagpayong umiwas sa senador sa Senate sessions at tumanggi naman si Torion na sumagot pero kinumpirmang sariling desisyon iyon ni de la Rosa.
Nanawagan naman ang abogado na ilabas ng gobyerno ang kopya ng umano'y International Court Warrant at humiling na bigyan ito para maiharap sa Supreme Court. Oras natin 13 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Itinanggi naman ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte at ng kanyang 2 buwan na biyahe sa 16 na bansa ay isang world tour at iginiit na ito ay para sa opisyal na trabaho at obligasyon sa kanyang pamilya. Sinagot ni Congressman Duterte ang mga online post na nagsasabing naglilibang lamang siya sa abroad matapos questionin ng ilang mamabatas ang lawak ng kanyang itinerary. Paliwanag niya, dumadaan sa formal review at clearance ng House ang lahat ng kanyang mga foreign trips. Kabilang dito ang mga stopover. Idinagdag pa niyang personal niyang sasagutin ang lahat ng gastos at pagpapatuloy ang kanyang trabaho kahit nasa abroad. Humingi si Duterte ng travel clearance para sa December 15 hanggang sa Pebrero 20 na kanyang biyahe na nasasaklaw sa 16 na bansa kung saan papayagan siyang dumalos sa session gamit po yan ng virtual o online. Noong Marso, humiling din siya ng kaparehong clearance para sa personal at work-related trip na kalaunay lumawak din sa 16 na bansa at pinunduhan umano gamit ang kanyang sarili o personal na pera. Sa bahagi ito, mga Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng malaking balita na tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hiling na magkaroon ng isang maayos at mahusay na national budget na maituturing na pinakamagandang regalo mula sa lehislatura. Ang Palasyong Malacanang, sinabing galaw ni dating Congressman Zaldico malilimitahan na ngayong kakansilado na ang kanyang pasaporte. Yan at iba pang balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Hangad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Pasko na magkaroon ng mahusay at maayos na 2026 national budget. Tugon ito ng Pangulo sa kanyang podcast interview nang tanungin kung ano ba ang gusto niyang makamit ngayong Pasko. Anya, ito ang magiging pinakamagandang Christmas gift mula sa legislatura. Ayon sa Presidente, nais niyang mabigyan sana sila ng Kongreso ng magandang budget ngayong Pasko at yakaan niyang magpapaganda sa buhay ng mga Pilipino. Inaasahang maisusumite sa Bicameral Conference Committee ang enrolled copy ng 2026 General Appropriations Bill para kanyang mapag-aralan at mapirmahan upang maging ganap na batas bago ang araw ng Pasko sana. Matatandaan na naging kontrobersyal ang 2025 national budget dahil nabalutan ito ng matinding korupsyon at umano'y mga insertion. Dagdag pa ng Pangulo, kung may isa pa siyang hiling na hindi material na bagay, ito ay ang pagkakaroon ng mas maraming oras kasama ang kanyang pamilya sa isang bagay na mahirap makamit ngayon dahil sa bigat ng tungkulin na ginagawa niya bilang Pangulo ng Bansa. Bagamat namimiss niya ang simple at payapang pamumuhay noon sa Ilocos, sinabi ng Pangulo na masaya siyang maglingkod sa bayan dahil ang pagkakataong makatulong sa buhay ng kapwa ay pinakamalaking pribilehiyo sa sinumang nasa public service. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. How specific you want to get, but that for Christmas that the legislature will provide us a good budget. Yes. We also wish for that. that will make for a very nice Christmas. Intangible, more time with my family. Yes. You know, in this job, you cannot hang, you can't chill. Yes. There's wala na yun. So, of course, we used to enjoy that very much, especially when we were living in Ilocos. Wala pang trabaho yung mga bata. Simpleng-simple lang yung buhay namin noon. I miss that. But, you know, I'm not saying I'm not happy to be here. I'm happy to be here because you're given, again, the privilege to help, to do something, to help people's lives. That's the biggest privilege that anyone can give you. Yes. If you're in public service, that's a Nais din ni Pangulong Marcos na mapatatag ang sistema ng edukasyon sa bansa na kahit wala na siya sa pwesto ay maipagpapatuloy pa rin para sa mga susunod pang henerasyon. Siniguro ng Pangulo na prioridad ng gobyerno na ayusin, gawing matibay at palakasin ang education system sa Pilipinas. Kaya naman nakapaloob niya ang sapat na suporta rito sa ilalim ng 2026 national budget. Umaasa naman ang Pangulo na ipagpapatuloy ng susunod na administrasyon
ang mga pangmatagalang reforma na isinusulong ng kanyang administrasyon, lalo na ang sistema sa edukasyon sa bansa. Binigyang diin ng Pangulo na karapatan ng bawat Pilipino ang pagkakaroon ng isang dekalidad na edukasyon. Muli si Pangulong Marcos. We have to have kung walang school building, wala, talo na kagad, di ba? You're way behind immediately. Hindi pa nagsisimula, wala na, luging-lugi ka na. The education is one of those things that I hope we can get started in such a way na kahit wala na ako dito, kahit na wala na kami dito, not my administration is no longer here, that this will continue, that this will masanay ang tao so that it becomes a right. And if it is taken away from you, you can demand for it to be brought back. Karapatan namin yan, magkaroon ng ganyan. Huwag niyong tatanggalin yan. And that's what I want to instill in everybody. That's what I want to instill in government. That's what I want to instill in the people. That it is a right. Yes. Samantala, magiging pahirapan na daw ang galaw ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico ngayong kanselado na ang kanyang passport. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mas madali nang matunton ang kinaroroonan ng dating mambabatas, lalo't maaari na ding humiling sa Interpol ng red notice laban sa dating mambabatas. Sinabi pa ni Castro, maaari nang hingin ang red notice sa Interpol para kay Ko, gayong may pending criminal charges na at arrest warrant na inilabas ang korte. Kung sakali namang may iba pang pasaporte si Ko bukod sa Philippine passport gaya ng naunang napaulat, sinabi ni Castro na hindi ito nangangahulugan na makakalusot ang dating mambabatas. Ayon sa Palace official, may ibang paraan pa para mahuli si dating Congressman Saldico. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita ho tayo mga kabombo, nagsagawang Armed Forces of the Philippines at ang US Indo-Pacific Command ng ika-19 na bilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Ayon sa Armed Forces, ipinakita ng drill ang matibay na defense partnership at isang commitment ng dalawang bansa sa regional stability. Pinalakas din nito ang interoperability ng kanilang mga tropa. Nag-deploy ang Armed Forces of the Philippines ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Jose Rizal, isa kong FA-50 fighter jet, Super Tucano aircraft at Black Hawk helicopters. Gumamit naman ang US ng USS Rafael Peralta, isa kong MH-60R Seahawk helicopter at PAOP-8A Poseidon patrol aircraft. Kabilang ho sa mga drill, ang ship maneuver, ang night stemming, flyby exercise at intercept and escort training. Habang ayon po sa Armed Forces of the Philippines, pinatitibay ho ng panibagong drill ang alyansa ng dalawang bansa at ang kanilang paninindigan sa maritime security at freedom of navigation dyan sa may Indo-Pacific region. Samantala, natapos naman ang ikalawang round ng negosasyon ng Pilipinas at France para sa proposed Visiting Forces Agreement ayon sa Department of National Defense. Pinaunahan ni Department of National Defense Undersecretary Ignacio Madriaga ang delegasyon ng Pilipinas, habang si Rear Admiral Jerome Thillier naman ang tumayong pinuno ng French delegation. Ayon sa Department of National Defense, mahalagang hakbang ang pag-uusap para palakasin ang defense ties ng dalawang bansa. Layunin ang proposed status of Visiting Forces Agreement na maglatag ng malinaw na legal framework para sa presensya at aktibidad ng visiting forces upang maging mas maayos ang trainings at military cooperation. Sinabi ng ahensya na naging produktibo ang talakayan at positibo ang dalawang panig sa kinalabasan. Dagdag pa ng National Defense, nagkasundo ang Pilipinas at France sa kahalagahan na rules-based international order, maritime security at isang matatag at mapayapang Indo-Pacific. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpasok sa Visiting Forces Agreement talks noong Marso nitong kasalukuyang taon. May Visiting Forces Agreements na ang Pilipinas at United States, Australia at Japan, kung saan ang kasunduan sa Japan ay naratipikahan noong Senado noong buwan ng Disyembre. Sa ibang mga updates tayo, nasa 60% umano ng jail facilities sa Pilipinas ay overcrowded. Nagdudulot ng unhealthy living conditions para yan sa mga preso ayon sa Commission on Audit. Batay sa 2024 audit report, 36 sa 800 o 484 jail facilities ay sobra ang kapasidad na may congestion rates na hanggang sa 1% hanggang 2,141%.
Lagpas po yan sa standard ng Bureau of Jail Management and Penology at ng United Nations. Higit sa 113,000 ang bilang ho ng mga inmates, samantalang ang ideal capacity lamang ay 50,000 mahigit sana. Batay po ito sa rekomendasyon ng United Nations. Ayon pa rin sa komisyon, nagdudulot ng problema sa kalusugan at sanitation ang congestion at nagtutulak ng mga preso na sumali sa gang para sa proteksyon at material na benepisyo. Pinakamataas ang congestion sa Binyan City Jail Dormitory para ho sa mga kalalakihan at maging sa Muntinlupa City Jail Dormitory para rin po sa mga kalalakihan. Abot po ito ng 2,029% na congestion. Ayon naman sa Bureau of Jail Management and Penology, humihingi sila ng tulong sa mga lokal na pamahalaan para makabili ng lupa o karagdagang lupa para sa bagong piitan at funding mula sa Department of Budget Management para sa karagdagang pasilidad. Sinusunod din ng ahensya ang Supreme Court Directive para sa plea bargaining ng small quantity drug cases upang mabawasan ang bilang ng mga inmate. Samantala, inihayag ng ilang mambabatas at political analyst na ang anti-political dynasty bill na inihain ni House Speaker Faustino Boji III at House Majority Leader Sandro Marcos ay mapanlinlang at may malalaking butas o loopholes. Giit ni Deputy Minority Leader Leila de Lima, limitado lamang ang House Bill No. 6771 ang political dynasties at pwede pa rin sabay-sabay manalo ang isang pamilya sa iba't ibang posisyon. Sinabi ng Makabayan Bloc na kapos at mapanlinlang ang panukala dahil pinapayagan pa rin ang magkakamag-anak sa iba't ibang posisyon at maaring lumabnaw pa ang bisa nito sa deliberasyon. Ayon naman kay Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice, pwede pang palakasin ng bill ang political dynasties gaya ng pagkakaroon ng 5 sabay-sabay na opisyal sa isang pamilya. Political scientist Julio Tihangki naman ay nagpunto na malinaw sa bill ang 4th degree consanguinity pero hindi tinutukoy kung ilan ang pwedeng tumakbo at paano na nag-iiwan ng loopholes at nagpapalakas sa dinastiya. Oras natin, meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. Update ho tayo sa ilang mga kaganapan mula sa may Philippine Army, sa ilalim po ng Armed Forces of the Philippines. Malapit na po ito hong anibersaryo ng Communist Party of the Philippines at alamin po natin yung paghahanda ho dito ng Philippine Army. Kasama natin ang tagapagsalita ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, si Colonel Louie de Maala. Magandang araw ho sa inyo, Colonel, at welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News, sir. Yes, magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga din sa ating mga kababayan. Thank you for joining us sa Bombo Network News. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Alamin ho namin muna, no, yun pong atin pong security preparation para po sa nakatakdang anibersaryo muli ng Communist Party of the Philippines. Disyembre 26 ho yata ito, no? So less than 2 weeks na lamang magsasagawa na ho ng mga anibersaryo kasi usually may mga pag-attacking nangyayari ho pagka ganito. Ano pong mga preparasyon po ng Philippine Army, Colonel? Kung titingnan natin ngayon ang yung paghahanda ng Philippine Army ay same pa rin. Tuloy-tuloy yung ating focus military operation, yung ating tinatawag na internal security operations, lalo na sa mga malalayong lugar. Dahil ang objective naman ng Philippine Army ay panatilihing mapayapa, tahimik, at yung ating mga kababayan ay ma-enjoy nila yung ating parating na Kapaskuhan. Ito naman, no, lagi natin panawagan sa ating mga kaibigan, mga natitira pang miyembro ng New People's Army na sumuko na para naman magkaroon sila ng maayos at mapayapang pamumuhay kasama yung kanilang pamilya. Ang Philippine Army ay hindi tumitigil, tuloy-tuloy yung ating security operations at wala tayong let up at talagang i-ensure natin na mani-neutralize natin itong remaining members, no? Ito yung mga pakalat-kalat na lang na mga members ng New People's Army para to ensure nga na maging peaceful yung ating mga malalayong lugar, yung mga barangay sa malalayong lugar. Mm-hmm. Ilang araw na lamang po bago po yung anniversary na yan, Colonel, no? As of now, wala pang announcement kung meron tayong suspension of military operations. Sa ngayon, wala tayong suspension of military operations. Ang nanatiling direktiba sa Philippine Army, lalong-lalo na sa ating mga field commanders, ay tuloy-tuloy yung pagkandak ng internal security operations.
Kaya mapapansin natin, for the past months, tuloy-tuloy yung ating accomplishments. May mga nagkakaroon tayo ng encounters at meron tayong mga napapasuko. Mas marami yung sumusuko at may ilan-ilan na mga namamatay at kumbaga mas pinili na lang makipaglaban sa ating forces. Kaya tayo ay nagdadalamati din sa kanilang mga pamilya. Kaya sa ngayon, walang direktiba na magkaroon ng suspension of military operations, tuloy-tuloy. At gusto ko lang i-emphasize na wala na tayong active guerrilla fronts dito sa buong bansa. Ang natitira na lang dito ay ito yung mga remnants na lang, yung mga ayaw pang sumuko, maliit na grupo. Kaya tuloy-tuloy yung ating internal security operations na ginagawa. Pero wala naman tayong nakikita na posibleng spillover, Colonel, lalo po ngayong Kapaskuhan, which is yun yung usually binabantay mo ng Philippine Army, sir. Wala na tayong nakikita, no? Wala tayong na-monitor. However, hindi tayo magbababa ng ating alerto, kaya tuloy-tuloy yung ating internal security operations pa rin. Hindi tayo magkukumpiyansa. Tuloy-tuloy yung ating pagsisecure, lalong-lalo na doon sa mga barangay kung saan yung mga dati nilang influence na gusto nilang i-recover, no? Gusto nilang mag-recruit ulit. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung ating security operations. Ibang mga topic ko tayo, Colonel, no? Bibigyan po natin ng ilang pagkakataon si Bombo Jai for her questions. Bombo Jai. Colonel, may mga intel monitoring o threat assessment po ba ang Philippine Army na nag-flag ng anumang risk specific to the holiday season? Sa part ng Philippine Army, wala tayong nakikita. But still, continuous yung monitoring ng ating intelligence community, kasama dito yung intelligence groups ng iba't ibang government agencies ng Philippine National Police. Hindi tayo nagbababa ng alerto, tuloy-tuloy yung ating monitoring. At gaano kahanda naman po ba yung Philippine Army kapag mayroong mga emergency response needs kagaya ng mga aksidente, mga kalamidad o biglaang security disturbances habang holiday rush bilang support sa Philippine National Police, Colonel? Ang buong Philippine Army, meron tayong tinatawag na emergency response companies, no, na always on alert, lalong-lalo na dahil itong panahon ng Disyembre ay ito yung mga panahon na kung saan may dumarating yung mga bagyo, may mga pag-ulan na nagkukos ng mga pagbaha. Kaya tuloy-tuloy yung ating paghahanda pa rin, yung ating personnel, habang sila ay hindi nakadeployed, tuloy-tuloy yung kanilang training, yung kanilang paghahanda para kung sakaling tawagin sila para for HADR operations ay nandoon kaagad, makapag-provide kaagad ng assistance sa ating mga kababayan. At meron din tayo always continuous yung ating coordination with the different local government units para naman dito sa any eventualities. Meron tayong mga provided na security personnel for any depende sa magiging situation. Mayroon po ba kayong paalala, Colonel, sa ating mamamayan sa far-flung or conflict-sensitive areas to keep themselves safe ngayong Kapaskuhan? Yes, no, sa ating mga kababayan, no, hindi lang sa far-flung areas, kundi sa lahat ng ating mga kababayan, na ang inyong Philippine Army ay laging nakaantabay kung kinakailangan nila ng tulong. Kaya ang security, ang peace and order sa bawat lugar, no, ay responsibilidad nating lahat. Hindi lang ng Philippine Army, hindi lang ng Philippine National Police, at hindi lang ng local government units, kundi lahat tayo ay dapat may responsibilidad sa pagpapanatili ng seguridad ng ating mga lugar. Kaya tayo ay dapat magtulungan. Kung sakaling meron silang mga nakikitang mga miyembro pa ng mga New People's Army na pakalat-kalat o kaya yung humihingi sa kanila ng mga extortion monies, ay agad-agad dito isumbong sa ating mga kasunduluhan, dahil ang gusto natin na talagang ma-ensure yung peace and order doon sa lugar. Ang Philippine Army ay katuwang din nila sa pagpapanatili o pagpapaunlad ng kanilang mga lugar. Kumbaga tayo ay mayroon tayong mga tinatawag na community support teams doon sa kanilang mga lugar
para alalayan sila, para mapaabot ng ng mabilis yung mga basic services na kinakailangan nila para naman sa kanilang basic na mga kailangan sa edukasyon, kalusugan, at lalo-lalo na yung pagpapaunlad ng kanilang mga lugar. Okay, speaking of support, Colonel, may support role din po ba ang Philippine Army sa transport security? Halimbawa sa pag-asista doon sa mga ports, sa mga bus terminals or airports kung may mga unusual surge sa kaugnay sa passenger traffic? Una-una, ang Philippine Army, yung ating Armed Forces of the Philippines ay laging naka-support sa ating Philippine National Police or other government agencies na nagpapatupad nitong mga programa pagdating dito sa pagsuporta sa ating mga kababayan kung sakasakali man na magkaroon sila ng mga aberya. Ang Philippine Army naman ay laging nakahanda. Tayo ay nakaantabay lang kung sakaling mag-request sa atin ang other government agencies ng additional support kung kinakailangan. Okay, thank you so much, Colonel, and that's all on my end. Bombo Genesis. Okay. Colonel, maraming salamat. Thank you for joining us ngayong umagang ito. Para po sa mga kasundaluhan pala natin, kanselado yung kanilang mga leave, anything na pwede ho nating mag-share sa about ho sa ating mga personnel sa Philippine Army, Colonel? Kagaya ng ginagawa natin ng mga nakaraang taon, ay hinahati-hati naman natin yung ating personnel para naman magkaroon din ng pagkakataon yung ating mga sundalo na mag-celebrate itong Kapaskuhan kasama yung kanilang pamilya. However, hindi pa rin natin kinakalimutan at hindi rin natin tinatanggal yung ating responsibilidad na bantayan yung ating mga kababayan. Kaya talagang binabalance natin ito to ensure na talagang yung peace and order, yung ating katahimikan at development sa ating bayan, sa ating bansa ay patuloy na umaangat. Tayo naman ay nakikipagtulungan lagi, lagi nakahanda para alalayan yung ating national government sa pagpapatupad ng itong kabuuang programa. Safe to say na makakasama din ng ating mga sundalo yung kanilang mga kaanak ngayong holiday season. Maraming salamat, yes, Colonel. Opo. Maraming salamat, Colonel. Hanggang sa mga susunod na kayo po ay makausap sa Bombo Radio Philippines. Ingat-ingat po kayo, sir. Yes, maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Ang tagapagsalita ng Philippine Army, si Colonel Louie de Maala, mga kabombo, kaugnay po sa dalawang usapin. Una, yung suporta ho ngayong Kapaskuhan para sa security preparations at itong pagkahanda para sa Communist Party of the Philippines anniversary sa Disyembre 26. Dako tayo sa iba pang mga balita. Speaking of transportation, mga kabombo, sinabi ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na inaayos na raw yung gusot sa Transport Modernization Program. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang pagpaplantsa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga panuntunan ng Public Transport Modernization Program o PTMP. Ayon kay Attorney Vigor Mendoza, ang LTFRB chairman, na inaayos na nila ang ilang problema, lalo na ang mga reklamo ng mga may-ari ng traditional jeepneys. Pag hindi na nag-consolidate, hindi ko may tumakbo. Paano hanap buhay ng taong hindi tatakbo? Subukan mo sabihin yun sa anak ng driver na hindi makatakbo. And you have no alternative livelihood program that will support thousands of drivers' families who will be displaced by the PTMC. Totoo lang. You do not have an alternative route that is viable for the driver. Hindi pwedeng nag-drive siya sa isang ruta, tatapon mo siya 10 kilometers away. Diba? Anong gagawin niya? Babalik mo siya sa ruta. Bakit? Aawayin siya nun eh. Hindi rin tumitigil ang kanilang opisina sa pagsasagawa ng pakikipagpulong sa mga transport group para maisaayos at magtuloy-tuloy ang modernization program ng gobyerno. So that by early next year, January, we can now submit this to DOTR for final approval. And alam niyo naman, sino mag-implement yan, diba? Tayo naman. So, determining what next, we have to determine also what is our capacity to do. Ayaw natin, pag binubukan, we do not want to over-promise. We do not want to frustrate our stakeholders. We'll be very frank and honest of what we can do. Our expectations managed. Ako si Bombo Jovino Galang and this is
Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, hinimok ni Education Secretary Sonny Angara mga miyembro ng American Chamber of Commerce of the Philippines o AmCham na palawakin ang pakikipag-ugnayan sa Department of Education sa gitna ng patuloy na reforma ng ahensya para mas maihanda ang mga estudyante sa trabaho. Sa talumpati niya sa AmCham General Membership Meeting, sinabi ni Angara na kailangan ng mas malapit na ugnayan sa employers upang matiyak na ang training at learning materials sa mga paaralan ay tugma sa aktual na workplace skills. Hinikayat niya ang kumpanya na tumulong sa curriculum review, magbigay ng work immersion opportunities at makiisa sa pagbuo ng mga programang nakabatay sa pangangailangan ng industriya. Bombo Sports News. Para ho sa mga nag-aabang sa mga updates dito ho sa Southeast Asian Games 2025 na nagpapatuloy ho ngayon din sa may Thailand, pasok na ho sa semifinals ang Filipinas Women's Football Team sa nagpapatuloy po na 33rd Southeast Asian Games. Ito'y matapos na talunin ng pambato ho ng Pilipinas ang Malaysia o national team ng Malaysia sa score na 6-0. Nagganap ho ng laro doon sa may Ipeshenbori Stadium sa may Thailand. Una pong nakapagtala ng goal itong si Alexa Pino at sinundan nina Jessica Kuwart, Ariana Marquez at Anika Castaneda. Nagkaroon naman ng tulong ang pagkapanalo ng defending champion na Vietnam laban sa Myanmar sa score na 2-0 dahil kailangan po ng Pilipinas na makakuha ng 3 goals para makausad pa. Nasa pangalawang pwesto sa Group B ang Pilipinas kung saan makakaharap nila sa semifinal round ang Thailand na nauna po sa Group A. Gaganapin ang semifinals sa araw ho ng Linggo. At bago tayo magpatuloy sa ating balitaan mga kabombo at Star Nation, ilang bansa na ang ating binisita upang alamin ang mga kakaibang tradisyon at selebrasyon pagdating ng Christmas season. Kahapon nga ipinuntahan natin ang bansang Finland at ngayon ating bisitahin ang bansang Austria sa ating Christmas Around the World. Hatid sa inyo yan ni Bombo Bea Piniza. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Ilang araw na lang ang nalalabi at ang buong mundo ay muli na namang magagalak na ipagdiwang ang araw ng Pasko. Ilang araw na lang at magbubukas ng regalo at magpupugay muli sa kapanganakan ni Jesus. Pero teka muna, alam mo na ba kung paano magdiwang ng Pasko ang mga residenteng naninirahan sa Austria? Maging ang mga tradisyon na kanilang ginagawa tuwing panahon ng Pasko? Dahil kung hindi pa, halika at samahan niyo akong alamin, dinangin at pagyamanin ang mga kakaibang tradisyon ng bansang Austria. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ang Austria ay isang bansa sa Europa na siyang makikita sa sentral na bahagi ng kontinenteng ito. Ang bansang ito ay binubuo ng 9 na estado at itunuturing na paraiso para sa mga taong mahilig mag-ski at mountaineering. Siya ay halos binubuo ng mga bulubundukin kung saan dito rin makikita ang sikat na Austrian Alps na siyang kadalasang dinarayo ng mga skiers at mountaineers. Maliban dito ay may mga Pilipino rin na nabighani sa ganda ng Austria dahilan para dayuhin nila ang bansang ito at dito na magtrabaho para sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Gaya na lamang ng ating international correspondent na si Rena Tiu, tubong Davao Oriental na siyang inaral at nakibagay sa kultura na mayroon sa bansang ito. Pagbabahagi niya ang Pasko sa Austria ay maituturing na isang national holiday kung saan mararanasan mong malamig na panahon sa buong buwan ng Disyembre at mararanasan mo rin ang snow na matagal mo nang inaasam dito sa Pinas. Kwento niya madalas na nagtitipo ng mga lokal na Austria sa Rathaus na siyang itinuturing na City Hall sa kanilang lugar. Kung bet mo magpaka-snow queen, dito ka dapat magpunta dahil maliban sa malamig na panahon, sa Rathaus kadalasang matatagpuan ang mga tampok na pasyalan gaya ng ice skating ring at maging mga Christmas markets. Yes po, malawakan po nilang sineselebrate yung Pasko dito. Kung sa Pinas naman ay makakakita ka na ng mga Christmas villages, simula pa lamang ng Setyembre, ang mga taga-Austria ay hindi na nagtatayo ng mga ganitong klase ng pasyalan dahil sa mga higanteng Christmas tree na kanilang itinatayo sa kanilang mga syudad. Alam nyo ba na mga Christmas tree nila rito ay mga tunay na puno mula sa kanilang mga bulubundukin? Yan ang dahilan kung bakit mas malaki ito kung titignan kumpara sa mga karaniwang isiniset up sa ating mga tahanan. Naniniwala din kasi ang mga taga-Austria na ang pagtatayo ng malaking Christmas tree kada taon bilang sentro sa kanilang pinakasikat na Christmas market sa Rathaus
ay sumisimbolo sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakaibigan. Sa City Hall na rin na ito mayroong makukulay na Christmas markets. Ayon kay Tiyu, dito maaaring makabili ng punch, isang warm apple juice para ibsa ng malamig na panahon sa Austria. Makakabili rin dito ng blue wine na isa namang mild alcoholic beverage na siya namang kadalasang gawa sa red o white wine na hinaluan ng cinnamon, sugar at citrus para maglasa itong fruity punch. At syempre, bida rin sa mga tampok na pagkain tuwing Pasko sa Austria ay ang strawberry coated in chocolate o mas kilala naman sa tawag nila na bericino. Dito po sa lugar ko, which is nasa Villach po ako, or Villach, Austria, doon po kami pumupunta sa Rathaus. Yun po yung City Hall nila. Doon din po Christmas market. Doon po makakabili ka doon ng hot drinks, kagaya ng punch. At dahil na pag-uusapan na natin ang pagkain, dako na tayo sa mga tradisyonal na pagkain sa kanilang bansa na hindi dapat mawala tuwing Kapaskuhan. Una na riyan, ang Christmas carp. Ang traditional food na ito ay isang piniritong native fish sa Austria na may kasamang potato salad o di kaya boiled potato. Naniniwala kasi ang mga taga-Austria na ang pagtatago ng kaliskis ng karpa sa mismong araw ng Christmas Eve magdadala ng swerte para sa paparating na bagong taon. Kwento naman ni Tiyo, hindi gaano naghahanda ang mga lokal sa Austria kapag Disyembre 24 at saka bumabawi ng bonggang handaan sa mismong araw ng Pasko. Dito na inihahanda ang mga masasarap na putahe gaya ng roasted chicken, mga matatamis na panghimagas gaya ng vanilla cookies, chocolate cake at syempre hindi rin mawawala ang gingerbread. Malaking bahagi naman ng Austria ay pawang mga Katoliko, dahilan kaya nagkakaroon din ng Christmas Midnight Mass sa kanilang lugar. Pinakadinarayong simbahan sa Austria ang St. Joseph Church, habang ilang simbahan na rin ang mamamataan sa iba't ibang syudad sa naturang bansa. Kadalasan po sa mga Catholic dito, meron po silang mass or midnight mass na tinatawag po dito. And then, meron din po silang tradition like Advent wreath, which is meron silang 4 na candles, which is 3 purple and then 1 na rose-colored na candle. Akala nyo ba dyan lamang nagtatapos sa mga exciting Christmas traditions na ito ng Austria? Dahil wait, there's more. Maliban sa mga nabanggit, mayroon din silang isinasagawang event sa pagpasok ng unang linggo at para ito sa mga naughty kids at adults na walang ibang ginawa kung hindi ang maging pasaway. Ito ang tinatawag nilang Krampus Paredes o the Devil Parade. Karaniwan itong ginagawa kasabay ng St. Nicholas Day kung saan may mga pumaparadang mga nakamaskara na namamalo ng mga pasaway habang namimigay naman ng regalo sa San Nicolas sa mga batang nagpakabuti buong taon. Sumisimbolo naman ito sa pagbigay ng moral lessons sa mga bata at maging nakakatanda tungkol sa kung ano ang mabuting gawin at anong hindi makakabubuti. December 6 is like Saint Nicholas Day. Si Saint Nicholas or Saint Nicholas is siya yung parang Santa Claus. Pero kasi 'di ba ang Santa Claus na nakasanayan natin is like red and white. Pero si Saint Nicholas is, imagine, he is a bishop and color white yung suot niya. Kaya ikaw, are you naughty or are you nice? Dahil sa Austria may kaparusahan kay Krampus kung hindi ka naging mabuti buong taon at isang kagalak-galak na regalo naman mula kay San Nicolas kung naging mabait ka naman sa kapwa mo buong taon. Pero sa kabila ng lahat ng ito, sa pagkilala nating ito sa kanilang mga tradisyon, dinala tayo nito sa katotohanan ang pagiging mabuti sa kapwa ay hindi isang kalabisan at ang pagiging mapagbigay ay magiging rason na isang pagpupugay. Gaya na lamang naging sakripisyo ni Jesus na ibigay at ialay ang kanyang isang katauhan ng bawat mabuting gawi ay magre-resulta sa isang magandang kinabukasan. Bago naman tayo magtapos, narito ang pagbati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon mula sa ating international correspondent sa lengguwahe ng Austria. Yes po, ang pagbati po nila is Frohe Weihnachten. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras natin meron na lamang 14 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Bago tayo dumako sa ating mga provincial report, inanunsyo po ng Department of Agriculture na ang 20 piso kada kilo ng bigas ay mabibili na sa lahat ng 82 probinsya sa buong Pilipinas. Isinagawa ang anunsyo matapos ang paglulunsad ng programang Benteng Bigas Meron na program sa Maguindanao del Norte. Ang naturang probinsya kasi ang 10 huling probinsya ng bansa kung saan inilunsad ang programa.
Ayon kay Assistant Secretary Genevieve Guevara ng Department of Agriculture, layon nito na maiangat ang bawat Pilipino, ganoon din na mapalakas ang lokal na produksyon ng bigas para humatiyak na walang magugutom anumang relihiyon o kulturang kinaaniban. Ipinagmalaki rin ng Department of Agriculture na sinasabing programa ay nagpapakita ng magandang ugnayan ng gobyerno sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dagdag pa ng kalihim na sa kabuuan ay mayroong mahigit sa 400 mga lugar kung saan inilunsad ang programa at target nilang makinabang ang hanggang sa 15 milyon na mga Pilipino pagdating ng 2026. Sa ating mga provincial report, mga kabombo, ang sa mga kongresista sa may Iloilo na nanawagan na sampahan rin ng kasong kriminal ang mga mastermind sa pagbawas ng mga assistance dun sa mga benepisyaryo sa lungsod sa ilalim po ng assistance to individuals in crisis situation ng Department of Social Welfare and Development. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan si Iloilo City Law District Representative Julian Jamjam Baronda na sampahan din ng kasong kriminal ang itinuturong mastermind o mga nasa likod ng kontrobersyal na pagbawas ng assistance to individuals in crisis situation o AICS assistance para sa mga benepisyaryo sa Iloilo City. Ipinahayag ito ng kongresista matapos magsampa ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng kasong administratibo sa Office of the Ombudsman laban sa mga umano'y sangkot na opisyal. 12 rito ang barangay officials habang 2 naman ang empleyado ng Iloilo City Hall. Ayon kay Baronda, sinusuportahan niya ang ahensya upang matiyak na mananagot ang mga gumawa nito, kabilang ang mga mastermind at kanilang mga kasabwat. Ayon pa sa kanya, mas makakabuti kung magsasagawa rin ng Department of Social Welfare and Development ng investigasyon sa mga kahalintulad na insidente na nangyari noon pang 2024. Nananawagan din ang mambabatas sa iba pang nabiktima ng naturang modus na lumantad at magtungo sa Department of Social Welfare and Development Regional Office upang magsampa ng reklamo. Matatanda ang umabot na sa Kamara ang issue matapos ang privilege speech ni Baronda kung saan kinondena niya ang tinawag niyang lubhang nakakabahalang operasyon. Una na rin siyang nanawagan na magsagawa ng random post payout verification upang matiyak na natatanggap ng mga benepisyaryo ang buong halaga ng kanilang ayuda. The AICS was never designed to be a political tool. It was never meant to be a bargaining chip nor a carrot or a stick. AICS was created as humanitarian response, as safety net for Filipinos facing the most difficult moments of their lives. But what transpired in Iloilo City was the complete opposite of hope. What should have been aid for the needy became prey for the greedy. Si Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Jodel Noliaga. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 10 pulis naman sa Magallanes Sorsogon na relieve sa pwesto matapos malamang wala sa opisina ang hepe at hindi pagsuot ng uniforme habang nasa duty. May mga detalye dyan ang Bombo Radio Ligaspi. Na-relieve sa pwesto ang 10 kapulisan sa Magallanes Municipal Police Station sa Sorsogon matapos na madiskubreng wala sa hipatura ang kanilang hepe at hindi pagsusuot ng uniforme habang nasa duty ang mga ito. Ayon kay Sorsogon Police Provincial Office Public Information Officer Police Major Arwin Destacamento sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na bahagi ito ng action taken at corrective measure ng kanilang provincial command matapos na mag-inspeksyon sa nasabing opisina si Sorsogon Governor Boboy Hamor at naabutan ang naturang sitwasyon. Paliwanag ng opisyal na wala umano ang hepe sa istasyon dahil sa may pinuntahan umano itong mahalagang bagay. Anya na sa kasalukuyan ay inassign na ang outgoing chief of police sa ibang seksyon ng kanilang ahensya upang hanapan ito ng panibagong posisyon, habang ang iba namang pulis ay mapapalitan sa pwesto at tinitingnan pa ang mga posibleng gagawin para rito, upang kahit papaano ang mga napalitan at ang nagpalit sa pwesto ay mananatiling pareho ang gagampanan ng kanilang mga command. Binigyang diin ng opisyal na parte ito ng administrative sanction at improvements ng kanilang hanay.
na COP ng mga sa ibang section para hanapan ulit siya ng panibagong position na kung saan nababagay din siya. Itong other personnel, so napalitan na rin sila and tinitingnan natin ang mga posibleng gagawin pa para at least itong mga napalitan at saka yung pumalit, so same din yung task na gagampanan ng mga pumalit. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas and this is Bombo Radio Philippines for the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Balik tayo dyan sa may Visayas. Yun daw kung mga residenteng naapektuhan sa mga magkakasunod na kalamidad sa may Talisay City, Cebu. Nakatanggap po ng tulong mula sa Office of the Vice President. May update ang Bombo Radio Cebu. Namahagi ng tulong ang Office of the Vice President sa 200 benepisyaryo sa Barangay Pook, Talisay City, Cebu bilang bahagi ng patuloy nitong tulong sa mga pamilyang naapektuhan sa mga nakaraang kalamidad. Ayon sa tagapagsalita ng OVP na si Attorney Ruth Castillo, na ang operasyon ay naglalayong suportahan ang mga residenteng patuloy na bumabangon mula sa mga nakaraang kalamidad tulad ng Bagyong Tino sa kabila ng limitadong mapagkukunan nito. Dagdag pa ni Castillo na ang mga operasyon ng tulong ay naglalayong ipaabot rin ang diwan ng Kapaskuhan. Kasabay nito, nagsagawa rin sila na magnegosyo today para sa 27 benepisyaryo ng negosyante na ginanap sa Satellite OVP sa Cebu City na nakatanggap ng 15,000 pesos upang maipagpatuloy ang kanilang mga negosyo. Ibinahagi rin ito na magpapatuloy ang iba't ibang programa ng OVP tulad ng magnegosyo today, libreng sakay at iba pang mga programa makikinabang sa mga lalawigan ng Bohol, Siquijor at Cebu. Isang hiwalay na aktibidad naman ng tulong ang ginanap noong nakaraang Martes kung saan 1,500 na pamilya sa Barangay Alang-Alang, Mandawi City ang nakatanggap ng mga relief goods habang 27 individual ang nabigyan ng 15,000 pesos bawat isa sa ilalim ng programang Magnegosyo Today. We have 200 families here dito sa Barangay Pook, Talisay. Kahapon galing tayo sa Barangay Alang-Alang in Mandawi. That's 1,500 families yung mga binaha doon sa city mismo. Hatid tulong kahit na hindi naman ganun kalaki yung tulong natin, but it's a relief kahit papano para sa kanila, and we understand na nandito sa mga ganito kalayong lugar yung mga halos hindi na madatnan ng gobyerno. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! ₱1 milyong halaga ng protecting exotic animals na kumpiska sa Jensan. Ilang Indonesian nationals inaresto naman. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensan. Patuloy na iniimbestigahan ng General Santos City Maritime Police Station matapos maaresto ang ilang Indonesian nationals at makumpiska ang napakaraming protected exotic animals na pinaniniwala ang ipupuslit ng walang kaukulang dokumento sa baybayin ng Lower Macar noong December 7, 2025. Ayon kay Police Major Alden Brugarolas, hepe ng Maritime Police Jensan, patuloy nilang sinusubaybayan ang posibleng koneksyon ng mga naaresto upang matukoy ang kanilang mga linkages mula sa lokal na lugar patungong Indonesia, habang pinaigting pa nila ang coastal monitoring dahil sa natanggap nilang impormasyon na mayroon pang nagpapatuloy na iligal na aktibidad sa mga baybaying bahagi ng Sarangani at Jensan. Tinatayang aabot sa ₱1 milyong ang halaga ng nakumpiskang wildlife, kabilang ang mga tortoise, python, boa at iba pang exotic species na ngayon ay nasa kustodiyan ng DENR Centro Jensan. Samantala, haharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9147 at Philippine Immigration Act. Well, basically, we're still digging up the investigation to determine the extent of their linkages within the local here in Jensan and sa Indonesia. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensan. Ito si Bombo Jera Aurelia. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking.
Para ho sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, batay pa rin po sa report o datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines ngayon pong araw ng Biyernes, mga kabombo. Ang isang US dollar, katumbas po ito ngayon ng 58 pesos and 99 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 61 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 45 pesos and 80 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas po ito ng 15 pesos and 78 centavos. Ang isang euro naman katumbas ng 69 pesos and 26 centavos. Yan po ay batay dun sa pagtatapos po ng trading kahapon, araw po ng Huwebes, at muli pong magkakaroon ng palitan po mamaya sa trading, pagbukas ng trading, mamayang alas 9 ho ng umaga. Kaya manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para po sa karagdagan pang mga development. Samantala, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations, 32 fully digitalized AM at mga FM station ng Bombo Radio Philippines. Para ho sa mga karagdagang mga development, mga updates sa probinsya, pwede po ninyong tutukan ang ating mga provincial stations. Halimbawa dyan sa may bahagi po ng Mindanao area, sa mga taga-riyan, sa may Region 11, sa may Davao Region. Nariyan po ang dalawa nating stasyon. Una, ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Davao. Sa may bahagi ng Cagayan de Oro at mga katabing probinsya, katabing mga lugar, nariyan pong Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuanon sa Mindanao, nariyan pong Bombo Radio Butuan. Diyan naman sa may General Santos o sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio General Santos. Para sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabongwat Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 13 days before Christmas Day. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pang-umaga edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program.
Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Ay kakasunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na palatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa ringa daw sa Biyernes, petsa 12 na kita sa bulan sa Disyembre, 2025. Ay ko po agad Bombo Ponce Espino, tob-tob kita alas 10. Sa ringa aga sa pagdulog sa kapagpatpat sa prakabadalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa rasang pungsod. Pila ka mga dalagkuan ng mga balita sa batag sa nampang kag sa artista. Pati sa tanan, dire kita na isabayin sa ito sa ringa Christmas Countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Agaron sabay sa ito sa ringa Christmas Countdown, may nabiliin nga 13 na lang ka daw. Pasko na. This Christmas we share. So nagahilapit na lang gid. Rin nagtadugay-dugay sa aton nga inangan. We share the love. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Labing tulopang doon pila ka mga dalagkuan na ito sa ring mabarita. At dari sa ito sa ring pagparaga, di man sabayin sa ito sa ring palatuntunan. May mga panibag-o naman nga mga pangalan, no, nga nagagalinuwa. No, so ini makabanan, ini may kangtanan sa bahin sang sining patutsada naman. I don't know, kung hindi ko kabalo ko ano ini, another naman nga demolition job. No, sa bahay niya makabaran sa kay sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. Ining drug money, no, nagabaton sa krusang drug money. At the same time ang gin-finance ko no sa iya sa ring liderato bilang bilang Vice President or pagpapili niya diri makabaran bilang Vice President sa pungsod Pilipinas. Halin ko no ini makabaran sa bahin sang Pogo. Ang illegal siring operasyon niya makabaran sa Pogo. Di ang Vice Presidente naton at tutusubong iya sa bahin sang Netherlands. Nagbisita to sa iya sa ring amay nga parayon ara sa kustudiya iya sa International Criminal Court. Di makabaran no ining statement karon ni ni Ramil Lagunoy Madriaga. So
ti isa man ini sa mga paraligban sa diri makabanan kung bala matuod kung hindi. Pero ti para kuno nga mangin matuod ga mapatihan gin execute niya ini nga affidavit. Oh, I think ini si Madriaga do detain na subong da sa ay sa kapresuhan dito sa Metro Manila bagod man sa kaso nga iya ginapangatuban. Di daw mo ni kanong long time nga Secretary Aid pero kung pambalon mo, no, si Randolph Kabangbang, no, Brigadier General retired Brigadier General Randolph Kabangbang, no, so kay Vice President Sara to. Makabanan sa ato sa ring nga makabombo, gipanginwala niya diri nga wala iya sang Ramil Lagunoy Madriaga. No, kung sa diin previously, no, amo ni ang sabahin ako member sa Presidential Security Group. Di ano naman ini, no, base tanim ko naman no, tanim witness. Ay ho, bisan ano na lang gid himuo, no. Grabe na gid ang politika di sabahin sa pungsod Pilipinas, no. Do hindi na gid iya makabanan maintindihan, no. So although why makita sa mga mabakod gid nga ebidensya, no, kung balati kay moan naman ini sa administrasyon nga kabalo naman kamo nga nagainit ang kwan subong, no, ang patot sa dahay sa tunga sang Duterte kag mga Marcos. No, so ti galing kay ang tawo ang bal nila. Sige no, pagustuhin lang sila da. Basta pagka-eleksyon, no, mabuto lang ta kung sino ang nagakadapat nga ibutang tayo sa pwesto. No, so ti daw ay gid sang kwan, daw ay gid sang kalawasan di Vice Presidente, no? Kay malayo pa ang Pebrero 6 antes mag-expire, no? Ining 1-year bar rule, no, sa filing sa impeachment case against sa iya, ti daw ginakwan naman, ginaluto naman. Karon iya sang sining mga akig sa mga Duterte, hindi ko magamit sang tinaga nga oposisyon. No, hindi ko magamit sang tinaga nga oposisyon kay ang oposisyon subong way niya gatindog sa matutuod gid ang oposisyon. No, so sila ya nga ma-oposisyon subong, although iban tunga dahil di magitanan, pero ining mga atat na atat, no, sa pag-file was impeachment case, no, against aton siring Vice Presidente, amo ni sila ya ang akig sa mga Duterte. No, ngati kuan man ni ginlagas man sa mga Duterte sang 2016 to 2022. Ante amo ni sila nga nagabalos man. Ate, no, so sistema ta diri balos-balos lang no, para sa aton siring nga makabombo. De si kuan ano si ang ining nasabit sa diri makabaran nga nag-execute sa iya siring affidavit, no, nga hambal niya diri, no, nga classmate niya kuno si sa ICC Law School ni Ramil Madriaga, si BP Inday sa 1991. Si Sara sa 1991 bata pa yaon pa ni. Gatulo pa ni gurong sipon niya. Oh, no? So, kahit ito gulang-gulang lang siya sa akong to pilak tuig mo, no? Si Vice President Sara. Oh, so amo ini siya, no? Sa di makabangati sa may istorya niya pa lang, daw palapaw na. Oh. Di sige, no? So istoryahan ta na karon niya makabanan sa ato sa ring pagpalagan. Ay kaupo naton dira sa Attorney Jomax Ortiz. Ano ka balido, ano ka konkreto? No, ang ining alegasyon diri makabanan, no, ni Madriaga against sa Vice Presidente. 12 minutos sa kaligan sa taknang las 8 sa aga. Ano pa gid mga balita naton bauti liton kita dito to sa bahin sang nagakatabo dito sa may syudad sang Iloilo. So kahapon na hulog naman sa tensyon sa di makabaran sa bilog ng pungsod Pilipinas ini matapos nga nagpatigayon sang pag-file isang kaso, no, si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Office of the Ombudsman against sa sini nga mga tao, no, mga elected officials, mga barangay officials nga mo karon niya makabanan ang nagpangbuhin sa gipanagtag, no, nga ayuda sa mga pumuluyo. Tiining mga ayuda lang ginapagtag naton sa tion sa mga kalamidad like sang AX, sang Dulitupad, no, ano pa gid AKAP. So hindi gid manipod, no, ako ya, no, maka-conform gid, no, kag maka-confirmar gid, no, nga ginabuhinan gid sa mga politiko.
ang ining mga ayuda. Let's say for example, no, may arabe ka mo sa 8,000 pesos da, no, sa tuyo sa mga kalamidad, di ba? Kung isa naguluntan mga kalamidad, no, may mga ayuda, no? So, ang AX, kuhan man no, validated na sa disability, ang mga dapat gitagaan mo niyang ginavalidate gid, no? Sa mga kalamidad, amuman, no? Paninagin nyo bala? No, kakun ang actual nga amount ka ginahatag sa inyo, may mga rason gina sila dato. Siya, ti kabalo ka, no? Nang ang iban to yang ti way nakatilaw, no? Kag way madala sa listahan, tagaan taman sila to. No, ti ang mabaton mo amula ni kay ang iban hawiran namon, ihatag namon to sa iban kay ti kuluoy man to sila. Ti bangon sa kaluoy mo na nagahuo ka na lang. Ikaw nga pumuluyo, nagahuo ka na lang, no? Bagon sa kaluoy, pero ang patuod sina dato, istorya lang ng ilaw ay galab uto sa bulsa ni Kap Kakanto. Sa bulsa sa mga elected officials sa Kakanto. Diyo, no? So may mga listahan, no? Diri gipagwa makabay pinangpailan kaso, no? Sa Office of the Ombudsman bangod sa AX scandal. Dumduman nyo, balita sa ilo kung aga gina ka region-wide tie-up kita. Inabalita na permi na di mga reklamo. May isa ganito to kakapitan nga nagambal pa sa reporter sa Bombo Radio Iloilo sa flagship station naton, gambal nga, ay, ari ka mo di, mano ka mo di? No? Why magkamo ka cover may panagtag? No? Tingari ka mo di hao? Oh, ti kay ara kay may reklamo. No? Muna bala, ini ka mo kadlog magreklamo sa radyo, especially sa Bombo. No? Kung may mga regularidad nga ginahimo, mga barangay officials, suda nga ginapangbuhinan ang kuan sa inyo, ang financial assistant. Kay budos na nila, no? O dayaw gay ko na may mga sweldo mo na, may mga kunano mada, no? Way man naapektuhan ang makaluoy, maapektuhan sa mga kalamidad. Buhinan nyo pa. Padaway ni kay kamoya patog siling, no? Pwede ko tiari, no? Mayo kay very good example ini. Ako ginadayaw ko si Secretary Gatchalian, no? Ginadayaw ko, si Secretary DSWD Secretary Gatchalian because sa ginimo niya. Ang kapitan, totoo nga nag-rambal to sa reporter sa Bombo Radio. No? Sa Bombo Radio Iloilo, kunti nakita niya gid ang parte niya. Mirisi niya gid. 12 taon niya pa yung reporter sa Bombo ko. No? Ngara kung sila to. No? Kay makover gani pimpragtag may aligasyon nga ginabuhinan nyo, ati matuod gid. Gin-investigaran sa DSWD. Pailan kaso tigri kalamay nyo. Muna, no? Sa Des Bacolod, mabarangay officials de. Lan taon ta na di karon, no? Kay manging kaupod ta. Ang aton sa ribing nga DSSD, no? One-on-one kita be. Interview sa ato sa Department of Social Services and Development. Paano ni nila, no? Paano ni nila screen, paano nila i-validate, paano nila confirm gid abi nga ti matutod beneficiaryo gid sila. Kag bala ginahatag gid ang eksaktong amount para sa aton nga mapumuloyo. Baw maluoy ka. Sige, no? So dugangan ta na karon kay ti isa ini ka wake up call iya makabanan, no? Sabahin sa ato siri nga mga kauturan, no? Kag sa mga official schooling, no? Sa mga ti ang term ko na gari to, no? Mga takaban, no? Nga mga kwan, nga mga tawag sa gani, no? Nga mga barangay officials. Kaute. Ay, duway ko mo mga huya, no? 16 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ano pa gid mga balita naton? Diri makabanan ka aton sa mga impormasyon diri sa aton sa nga pangalagan. No, so sa mga kauturan ta, no, at the same time sa aton sa nga mga kabombo, no. So tiariho no, sa bahin sang aton sa mga kauturan sa paglantaw taman, no. Sang siring sabahin sang mga programa sa ato sa ligang gobyerno o at the same time ang ining sakwano, no, sa isyu nato sa flood control project, no, bauti nagalalain toto si Kwan, no, si Sara Diskaya nga konsadente ang bana niya di tinado man galing bana yato sa Senado, no, sa Pungsod Pilipinas kay contempt siya, no, sa Senado tapos siya temporaryo sa mga kabanan bumusad daw kanay confirm temporaryo sa mga kabanan nga nag-surrender sa National Bureau of Investigation o sa NBI. No? Tinagalalain karon si Sara Diskaya, bangod man iya mga kabanan, nga ti ang mga kabataan niya daan, puro mga autistic ni, no? Or autism, may mga autism. No? Ang mga bata niya, ti paano na kuno?
Kay banaya ditinado man to karon sa bahin sang kwan, sa bahin sang area sang Senado, no, sa pungsod Pilipinas. Ti sayara sa iba, ti paano kuno makabataan niya? Di may mga utod gaman na guro. May mga utod gaman na guro nga kwan, no, nga magsagod na sa imo sa nga bata. So ti why maguro na problema, hindi man na pagpabayaan. Galing ila di nga mga manggad na freeze, ti may mga salakyan ka pa man nga bilin, ipamaligya no na kay parang may isustintos kabataan nyo durante nga ti ara ka mos presuhan. Kay dako ini tsansa iya nga ti madugay-dugayan ni sila iya nga magapabilin sa bahin sa presuhan mo. So check na karon dire makabanan sa ato siri nga pagpalaga. 18 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, no, sa mga balita sa luwasang pungsod ti daw kung basi kung okay naman ni karon to, no, magkuan kita, no, pakigangot kita sa bahin sa aton siri nga Bombo International Correspondent, no, si Ma'am Che Barnuevo Reynosa. Kay buloon naton tong latest nga sitwasyon dito sa Cambodia, di ba? Gabing conflict karon sa Cambodia kag sa Thailand, no, ang sa border. Di makaluluoy man ng mga Filipino kwanaton, no, FWs dito, no. Actually do isa ni ka nurse, no, si Ma'am Che. Pero check ta ni karon na. Kag ang kuan man nila to, ang mga Cambodian, so paano mag-celebrar to, no, sang Pasko kon Christmas. 20 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Sa mga balita lokal, si President Bongbong Marcos Jr., no, upod si DPWH Secretary Vince Dizon, no, ang magapadulong diri sa sudad sa Bacolod, no, subong aga. In fact, ari na sila guro di, no, sa pagpanigon sa pila ka meetings, no. So pila ka mga grupo nagalaom sa diri makabanan, no, sang kuan, no, sang sa aton sa presidente kag sa DPWH secretary, no, nga kontani kuno bisan pa paano ma-check care lang man, although way pa man gid sang pamahayag nga ang aton nga kwan, no, nga mga flood control project diri sa syudad may anomalya, di ba? No, so ti kabay pa kuno, no, nga matulupangdan maini nila, no, kapa check care. So ibulon ta ni karon ano ang tinutuyo sa aton sa presidente. I think daw amo ini ang may ara kita live to, wala, no? May ara kita sang unang schedule, no, sa party Amakabanan, Leon ko refresh, no, sa bahin sang nagligad nga bulan sa Nobyembre, nga daw na kwanto bla na postpone ang iya nga alakat diri sa Bacolod so good dayon na subong. So ti daw hindi man ta kuno ka interview sa presidente. Tinano galikaw ang presidente sang kwan, no, sang interview ko pamangkot agin sa iya. Kay basi kon kwan, no, basi kon ma-corner sa bala sa mga pamangkot. Paano ma-corner nga vlogger na ng presidente tas buong, no, vlogger reporter pa. Di ba? So nanamian man ang tawo, no, nga maglantaw nga ti naga-report si President Bongbong Marcos Jr., no, sa mga kompresmenta ini ginabantayan nga daan, no, ang investigasyon diri sa bahin sang flood control anomaly. So bantayan tayo karon kay sa area sa Mabalok, i-check naton ang latest nga sitwasyon kay ka standby na dito karon si Bombo Mia May Francisco. Sa report karon niya makabaran sa patrol, no, sa kay Bombo RJ Kim kasi piliwat ato balikan ang makotoran nato na sunugan sa Barangay 9 diri sa syudad sa Bacolod kahapon asang tinigdan nga adlaw, no, Miyerkules sang hapon. So ti parayon pa sila balang nagapabilin sa tagsa ka evacuation centers, no, ining mga apektado naton nga makotoran. So check ta ni karon kag at the same time, no, may ari kita diri bala sang ipabumbo porsyon, no, dira sa may area sa 26th Street, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Ato bladong dumanyo may kahoy o kung may puno to sang lunok, nga na kwan, no, na atigayon sa diri makabanan nga waay makakas, no, ang puno sang lunok. Ti finally nakuha na kuno.
No, may ara dato sa babaw nga no kahapon may sendja mo sang hapon. No, may ara da kuno no, kon may ara na kuno sang kwan, sang tawag sa gani sang nanara no. Kwan na sang development so daw kinuha na kuno ni. Iti kon hindi pa kamo pag lawagon isa-isa da no, daw hindi pa kamo magkuha, no? Gainit lablang ulo ko, no, kamansig tinuduanay ang kapitan sa Barangay 1 ginatudlo man ni Gross Power, no? Ang aton nga si DRMO ginatudlo man ni Gross Power. Baw common sense lang gid. No? Kun linya na da sang ni Gross Power ang na tumbahan sang kahoy, tani wala ka mo suga de, ano yan nga kumuron nyo da? Ano yan nga kulumuron nyo da kun iyan sa ni Gross Power? No? Common sense. No? Bisan lang tawon mo lang ganin ito sa video. O, kung hindi ka to magkadto, ya? Makahambal ka doon to nga waya linya sa Negros Power na mo. Ako dugay na ko gambal na. No? Gaya ini, iya ka, telco. O, kami pa makadto sa telco. Gina-report na da sa inyo. No? Tapos mansig tinudlaan na pa. O, tiyang ginahulat na mo ni Kuan, nga mo ni mo na. No? Hulatan na letas na sanos ni. No? Tabutan na natabo kahapon nga. Dugin matumatuhan man nila kag kwaon da. Simple lang gid. Kung hindi magkuha ang telco sina, pangutdan yung linyada. No? Ang linya nila pangutdan nyo. Oh? Di mamangko sa nga pinangutod yung linya nyo diyaw. Oh, di sabton nyo man eh. Tenga haw, may pag-ulikid ka mo di. Ginimos to di. Wala. No? Inyo ganin linya na di. Oh, tinga pinabayaan nyo. No? So muna ko nung ubrata ni inuyaya. No? Ang ubrata, tinga akong sinedra. No? Although ako nagalabay man ko dati pero kung adlaw bro sa gabi abi, no? Pisaran nyo bala? No? Why man mga warning device? Why man mga yellow lane da ngay butang da ka delikado na kung gabi nga maga-reflect kung gabi da. Sa adlaw ya makita mo na, no? Hindi ka da makamunggo pero sa gabi, sus siling ko gani, hulaton ta pa, no? Gamay magkalamatay da. Hulaton ta pa, nga may magkalamatay da. O kag magbunggo sa puno sa lunok dati anong pabalik ta panaaw amo na da safety ang aton dira iya nga kwan nga ginapunto no kay kun way man nagasagabal da sa mga motorista bayan ko man lang na di ba kamay isa kita ka concerned citizen no nga nagreport sina dira parte sa puno sa lunok way ginakuha no anong plano sang sidarimo no di ano gikita kasako abing hindi ta na makuha. Hindi ganin na maurasan da, ubos mo na kuha da. Ti subong ko no daw limpyo na. 25 minutos sa kaligad sa taknang lasotso sa agad. Hoy, para na kamo sa pagpadala sa inyo ma-entry sa aton sa ring 1-2 panalo part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ti speaking sa ato promo ari, no, isa sa mamaserte naton nga special draw winner sa buong adlaw sang Biyernes. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Special draw winner kita, no? Bombo Mike. Sa aton sa ring makotoran, special draw winner naton subong aton nalawagon o sa aton na makabombo nga makabaton sang 500 pesos in cash kag isa ka limited edition MFM band nga radio set. No, kag ti ini makabanan, no? May LED light, may flashlight, kag wala na lansang sa isa lang ka istasyon. So congratulations kita verify na sa ato sa ring after representative nagamit sa proof of purchase Orocan sa ato sa special draw winner sa bungaga atensyon dira sa Purok Manga, Punta Taytay, Bacolod City. Purok Manga, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Congratulations kid sa kay Christina Roll. Christina Roll, no? Sang Purok Manga, Punta Taytay, Bacolod City. Alas 8:25 ikaw ginlawag ay sa 2, 3, 4, 5, 6. Alas on or before, no? Alas 2:25 sang hapon dapat ari ka na sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sa imo sa nga premyo. Sa liwata, Christina Roll, no? Sang Purok Manga, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. 500 pesos sa cash, isa ka limited edition nga radyo, AM/FM band, wala na lansang sa isa lang ka istasyon.
Ano pang ginaulat mo? Kanto na rin sa sasyon sa Bobo Radio ka mag-claim sa imo sa ni nga premyo. Oras sa Bobo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa takdal sa aga. Magkatagan na kita sa pinakumapanudang pabalik naton, no? Detalye na sa ato sa ringa mabalita, kag may winner pa kita day award naton, no? Isa sa Madili Joe winner naton. Sa buong aga, dari sa ato sa ringa pagpalaga, nakabot na dari sa estasyon, sa Bobo Radio, agad na mag-claim sa iya sa ringa premyo. Magabalik kita pagkatapos, ginamang sanay. Stand by. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sininga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa tong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo manti. Maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang
ang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia. Ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot. Apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Ang
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi natin lukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginatay. Sige, balik na rin sa ato sa ring pagpalakahan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 46 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Ari sa ato sa ring Studio B, si ato sa isa sa mga winner, no? Si Carl Kenneth Cañete. Dili Joe winner
winner sa 1 to panalo part 24 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Kay magakuha sa isa nga premyo, no? 1,000 pesos na cash kag worth 1,000 pesos na goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. Check naton sa Studio B si Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ, come on! Isa naman ka maswerteng winners, Bombo Pons, ang aton nga maupod subong adlaw kag syempre in makabaton isang 1,000 pesos as you mentioned kag 1,000 pesos nga groceries man nga nasulod sa Valdez ang Orocan man, Bombo Pons. But before anything else, good morning, sir. Pakilala naton tanay. Ikaw man gid ni si Sir Carl Kenneth Cañete. Oh, sir. Ikaw ni. Siya na gid? Siya man gid. So, ang imo address is Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, Ibimagalonan eh. So, imo nga purchase ano na? Dr. Wong. So, Dr. Wong kag mayara pagiban. Oh. Mo ka sa maging mutangan. Okay. Yung mga Dr. Wong ni ginagamit mo gini. Ginapangumpra mo gini kagulso pa ginapangulog mo. Ginapangulog. Sige do medyo tipid ka subong daw kapoy, hindi man. Hindi man. Damo gina. But anyway, sang nabatian mo ning imo nga pangalan, ano man ang odiin mo? Una din mo nabatian, ikaw gid lang nakabati sa imo pangalan sa nagdaog ka, ano oras mo nabatian? Nagatigaan ko. Mga pasado alas 5 so ngapon. Katigaan ko pagsulod ko sa kwarto amo tayo nabatian ko ngalan ko. So anong maning imo nga reaksyon sa pag batian mong pangalan mo? Ati na ni pa kasi. Okay. So sinong aral that time sa inyo balay? Ako lang isa kay sila nagpasilay sila. Kaya ako gatigaan ko ako lang sa balay. Hapon. Okay, sige. Kaya ti kabalo ko madamo-damo ka pa sa obrahon man kag medyo nagagulugal man sa subong dito sa Gwa. So hindi ko na pagpanugayon pa yatag ko na ni ang imo 500 pesos. 500 pesos ba? 1,000. Gina-check ko lang. Gina-check ko lang. Kaya dito mo na mo sa issue. Subong daw ginapang buyinan. Subong man sa iban nga kapitan. Sa jagi ni. But anyway, dire sa Bombo Radio, ining 1,000 pesos yatag ditanan sa imo. Way niya may makating ha. Sige, unang hatag. Yatag ko na si mo. 100 pesos. 100 pesos. Ikaduwang hatag. 200 pesos. Ikatatlong hatag. 300 pesos. Ikaapat nga hatag. 400 pesos. Ikalimang nga hatag. 500 pesos. Okay na? Mayarap. Mayarap pa. Pero 500 pesos, ano muna? Iba ka sa panginalang sa pamalay no tapos para sa Pasko. Pamalay? Damo pamalay? Ano man? Kailangan sa balay. Oo. Tapos sa mga pagkaon mo para sa Noche Buena namo. Noche Buena na. Ikaw na 500 pesos Noche Buena. Hindi pa. Ano pa bakal mo sa Noche Buena na? Mga spaghetti kag mga spaghetti lang. Sige, hindi ko na magbutugayon. Ihatag ko na ang imong ikanom nga hatag. 600 pesos. Ikapitong nga hatag. 700 pesos. Ikawalong nga hatag. 600 pesos. Ikasyam nga hatag. 700 pesos. Kag ika-last nga hatag. 1,000 pesos. Di na mga 1,000 pesos. Ari sa akong kamot 1,000 pesos. Sige, pa niya. Dabi siya natin nga nobyo. Kung di man daw. And also, syempre, wala nag-stop dra ang imo man nga mabaton subong mayara man kami nga prepare o may ara man gi-prepare tungod ikaw isa ka daily winner mayara ka sang 1,000 pesos nga Valdez ang Orocan nga mayara sang unod sa mga groceries dira sa sulod. So yatag ko na si mo bitbiton mo na ni para bakay nga agaw ka man kung gusto mo na. Anong mambalaton sir mo especially subong ikaw ka madinlagon nga winner sa subong adlaw. Ati thank you gid sa una sa tanan sa aton mahal nga Ginoo kag sa staff sa Bombo Radio Philippines nga nakadaog ko kag thank you gid kag kamuda nga nagapamati da damo ayo pag interest nyo send kag the more interest you send the bigger chances of winning kay sa Bombo Radio ara gid ka katupagid ang premyo sa tabo. Nice. Ako tahom to katupagid ang premyo sa tabo. Katahom sina buo na yaway niya buhin. Bombo Pons? Sige, tipa extrohaan na si Sir Carl kay hindi sa panaog ro ni kay extro. Imo na ni. Masaling ka, Basta Radio, Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Bebe, Sir Carl, be? Basta Radio, Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Ay, sa ulado mo Pons. Oo, sagad na siya. Sige, Bombo Pons. Sige, salamat kay Bombo RJ. Okay, now kay upon sa kay Sir Carl Kenneth Cañete. 50 minutos sa kaligat sa tak ng alas 8 sa aga. Salamat kay Sir Carl. Padala pagit kay nagilapit nato sa ringa grand draw. Kung sa dato grand prize winner is 1 million pesos. Ato sa ringa grand prize winner sa ato sa ringa grand draw. Sa ato sa ringa mga kauturan. But before sa nato, sa kay Attorney Joe Max Ortiz, i-discuss na ito ang ining award nga nabaton sang
aton siring chairman, no, sa Bombo Radio Philippines, Dr. Rogelio M. Florete. No, so sa aton siring mga kautoridad, same time sa aton siring mga kabombo kag pamatian taman dugay-dugay, no, ang iya siring kuan ano nga pahayag kag pagpasalamat. Award ni mga kaibanan, no, nagikan sa bansang Philippine Chamber of Commerce and Industry, no, o kon PCCI. No, so di sa mga kautoran nato the same time sa ato sa mga kabombo, tumalagsahon ini nga award, no, nga mabaton sa isa sa mga media mugol, no, diri mga kabanan kay naga-concentrate, no, sa bahin sang kuan ano sa bahin sang industriya sang media. So isa man sa mga stalwart of Philippine Broadcasting, si Dr. Rogelio M. Florete, chairman sa Bombo Radio Philippines, has led the Bombo Radio Philippines to become, no, one of the nation's most influential and trusted radio networks. Through his visionary leadership, Bombo Radio expanded its reach across the country, championing credible journalism, public service, and community empowerment. Dr. Florete's commitment to truthful reporting and accessible media has strengthened the flow of reliable information for millions of Filipinos. His contributions continue to elevate the Ilonggo voice on the national stage and uphold the essential role of media in nation building. No, so muli ang nangin kabahin sang award, no, ni Dr. Rogelio M. Florete, chairman sa Bombo Radio Philippines, na nagikan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Iloilo Chapter Incorporated. So, ready na dato. Ipabati ta, no, ang iya sining nangin pahayag kapag pasalamat man, no, sa sining award nga ginhatag, no, sa iya sang PCCI in short, ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI. Si Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman sang Bombo Radio Philippines. My name is Rogelio Florete. Some people call me Dr. Rogelio Florete. That doctor, I do not issue prescription. And that doctor, there is a honorary degree given to me by my alma mater, the University of San Agustin. We have 32 radio stations nationwide, fully digitalized. We have AM, we have FM under Bombo Radio. The AM, the format is news, public affairs, commentary. The FM is music and still news. As they say, we will pass only in this world once. Well, there is only one thing in a person's life, ang imong ngalan, your name. You will be known for how you deal, how you honor your commitment, the conduct by which you do. Bombo Radio has garnered a lot of awards. There is only one thing that I can say to PCCI. My heart is full outpouring with gratitude. Hindi man ta perfect. Puti kung ano man na nakita sa PCCI nga I will be a recipient of this award. I am eternally grateful. Diintigaan nila ko sang award in relation to media. I am now 86 years old. I would like to thank my peers, the businessmen in Iloilo City. So you have to be competitive, you have to be creative, you have to be knowledgeable. Ano pagpadalagan mo sila? Si Drisel Wilo, I would say without any fear of contradiction, ang lahat, tanan nga nag-awakal, di bumbo, ex-bumbo. So you have to be creative, you have to be knowledgeable na para na at least makasurvive pa man. You have that satisfaction, bala, that you have served your country. You serve the area where you are. You serve your people. And, kamo na. Thank you. Alright, so nabatian na to, no, ang
ang chairman no, sa Bombo Radio Philippines, Dr. Rogelio M. Florete. Sa isang pagpasalamat sa Siring Award no, nga yan nabaton gikan sa Philippine Chambers of Commerce and Industry kon PCCI Iloilo Chapter. Ko sa bagay, ko sa patagya sa kahinginan niya, Bombo Radio magid yan, no? Sa radyo, magsaling ka radyo, bombo na dayon, no? Ang ginakuan, no? Ang ginatawag sa no? Ginahambal sang tao. Sige, isa lang na sa mga achievements kag awards, no? Nga ti ginahatag sa makibot ka lang mo, no? Sa sining mga ginahimo man ko nagakatabo, no, sa aton sining susunod. To lihog ko to kwanto ng refresh ang aton nga live. So kag ti way man ang pangayo ay man kunano kundi sila na nakabalo ya no nga hatag sa imo sang award. So congratulations again no sa aton sining chairman sa Bombo Radio Philippines kag sa bilog nga BRP family. Sa 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Sa Piakalinya, we have Attorney Joe Max Ortiz sa mga political analyst naton diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kasi sa attorney na nagdugay-dugay nga aton sining kuan ano nga pakulat sa imo no. Sige anyway, welcome naton. Attorney, good morning sa imo. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni attorney. Good morning, Bombo Pons. Ato mo ko nang tagpalamati sang Bombo mayong aga. Alright, sige. So, tiho. Siling ko grabe, mga revelasyon naman subong ni Madriaga, no? Former aide, no? Sang ato si Vice President. Hindi lang lahog ng alegasyon niya, under oath pa. Attorney, sa alegasyon gati ang finance, no? Sa kay BP Sara, last election is drug money, nagabaton drug money, kagalin man sa mga illegal operations sang Pogo, no? Ano to, kanong imo paglantaw sinidiri, so, tindi man naguro madula, dira nga ti politika man ang salikod sa niya. Attorney, anong imo pahayag? Una gid mo Pons, ang aton nga political landscape perti nagkainit, no? Dua pa ka tuig, tatlo pa ka tuig, 2028, pero sa subong pa lang, perti na kasadya. Kitaya mo naga-enjoy sini sang teleserye, no? Kag susubong tiyari naman si Madriaga naman. Oo. Kasi ang Bombo Pons, although under oath ni siya, pero so dapat gid nga i-validate ni Madriaga. Agud hindi sa in the eyes of the public, no? Kag sa mind sang publiko, wala ini lamod politika. Kay ang iban nga thinking na kumo nga sa survey, nga ginasekreto lang survey for the 2028 presidential elections, daway pagigid ang makalapaw sa kay Sara Duterte. Okay? So, in short, tanan nga pamagi, kinanglan kuan gid siya, mamansahan, no? Okay. Wala labot sa ginatawag na confidential funds. Ini naman subong bag-o naman ini nga expose. Question lang gid kung masustener ini ni Madriaga. Kung masustener siya, well and good. Pero as of now, medyo konsakan pa dago pa lang ini. Ang kilatway pa. Kung ma-validate yan kag may ara siyang iban pagid nga testigo sa sinanga punto may ginatawag siyang prima facie evidence against the Vice President. Sa sinanga punto, mag-hold water. In the same way, nga ang kaso ni Atong Ang, if you recall, kung testimonya lang yan ni Patidungan, nga isa, testigo, amo na file ang pulo ka cases against Atong Ang. In the case of inisubong ni Madriaga, kung may ara siyang affidavit, kag masuporta yan na, for example, sa iyang ginasiling, ng cellphone niya, ara subong sa Regional Trial Court, kay ginkuha ini, ginconfiscate sa iya at the time na ginaresto siya, pwede na isapina ina nga mga cellphone. Kag kung napamatudan niya da, pagi sa cellphone da, nga nagkatugin man siya sa amo nga balay, kaya nag-deliver sang 30 million, 35 million, sa sinang punto, ma-validate niya na. Pero as I have said, wala abot sa testimonya ya, kung may harap pagit siya na ibinang ebidensya, additional witnesses with that, mabakapan niya ang iyang affidavit. And with that, of course,
kung i-file na nila, ila naman ina. Mm. On the other hand, ang sa piyak ng kampo, sa kampo ni Vice President Sara, siyempre, i-deny gina nila kay wala ina sang kamaturan according to them. Lagi sa lawyer. Wala pa man ta bubupons ka batig isang aktual nga testimonya ni Madriaga, ang yalang gid nga hambal niya Atty. Palad sang abogado niya. On the other hand, way man ta kabati ka by Sara, ang yaman abogado amo man ang nagambal. So this is now a war of words, no, between two lawyers. So kung madugangan na ni Madriaga sang mga ebidensya, especially mga pictures ang iya delivery, sa sinanga punto bubupons, mas substantiate siya ang iyang mga aligasyon. Bubupons. Tapos manggid no? Manipulate sang mga testimony mo, no? Attorney. Tapos under oath, matabo na gani, magdugay, no? May mga recantation pa gani na nga matabo mo. Pero, pamangkot na kon pagid. So, this is the real time abi nga magwa si Madriaga kag maghaboy sa expose. Agay sa aton nga kuan nga Vice President considering nga layo-layo pa ang 2028 kag way pagidman tuod kita kapakot kon madayon ning iya nga pagpapili kay basi may impeachment sa bala attorney next year. Ate, given na bubupons kung sa ido pa kung sample ang Leon kung capture mo siya pagtira mo sa 45 daw hindi ka pa konbinsido nga patay na siya. Utun mo pag liog para sigurado kay basi kung naigo to kaga hapaw lang to igo mabuhi pang isa ka imo nga palatsyon. In the same way, nga kung nagsalita lang sa impeachment trial, base kung mapalpak naman ini, person tabo sa niligat. So, sa subong pa lang nga daan, nagapabalo na nga daan sila, kaya wala pa man ruling ang Korte Suprema sa motion for reconsideration. Sa February 5, paunahin naman ini-file against ang kay Vice Sara sa impeachment. Now, kung hindi mag-hold water siya, ini naman ang kay Madriaga, amo ni ang second option nila. So kung may tira ka sa isa katao, tingba na lang para kung hindi siya matumba sa isa, at least may isa pa, harap pa si Madriaga. So that's the game plan of sa piyak ng kampo Bumbopons. And hindi gid malipod no nga may kalabtanan magiguro ang mga Marcoses dire. At sa subong nga Bumbopons, kita mo naman ang tanan na lang basta kritik kaya ni President Marcos siya. Tapat din kay Salvar ni Salvico. Alos tanan Bubupons. Ang tanan nga nagakontra sa kay President Marcos Bubupons, idiyahan ginaya sang ilang legal nga team o sang iyang think tank na dapat itapanon mo gini sila. So ini ang si Sara Duterte is still a threat sa subong. Because kung ako patihon mo ako I still believe nga kung surbihon mo, medyo abansi pa subong si Sara Duterte because there is still nobody subong bumupon sa tutuod lang na makalapaw pa sa iya subong popularity. Kaya ang Speaker of the House, may nag-ambisyon matani nga mabunggo sa iya, tulak naman to. Why not? So who will be the next? Wala na. Sino karang pabusyon mo na bumupon? Si Risa, ang tubiro Senator Risa? Medyo kan pa na siya. Kung ano pabla, why pabla nang habal-habal pa lang bumupon. So ipamaluto. Kung si Tulfo man, that's why. Ang ginakuha nila nga si Tulfo, kita mo subong, gagawa naman si Tulfo. Na may, amo na ganit bumupon. Ang kampo naman niya, ang kampo naman sa mga Duterte, atira naman kay Tulfo because si Tulfo, threat man sa kay Sara Duterte because next in line si Nada na mabunggo kay Sara Duterte will be the Tulfo brothers. That's why subong pa lang, nagawa naman ang kay Tulfo na pangbabae. May harap pagin nga. May harap pagin nga sa iya programa gani panukot iya tig 250,000. That's why billionaire sa iya. Sa subong. Imagine sa amulan na sa iyang mga programa, may lapit siya almost 1 billion siya. So, kita mo na. That's why, subong pa lang Bumbupons, temprano pa, kinanglan, ratatat mo siya. Kaya kung nilatom mo pa ya sa Chimpo 2028, kabalo na nasa sang iya dipinsa. Okay? So, that's why, the earlier the better, kung ma-expose mo na siya nga daan, kag i-blow up mo, sensationalize mong issue, in order na ma-damage man si Sara Duterte or si Tulfo or anybody na nag-aspire man for the 2028
presidential elections. So ini ang kay Madriaga ni Bongbong Pons to me is still part of that legal strategy, no? Sang game plan sa pihak ng kampo nga to damage Sara Duterte. Kung hindi mag-prosper ang ginatawag impeachment to Bongbong Pons. Grabe, no? So, amoy ni sa karon, no? Ang katindi, no? Kung sa Tagalog pa, no? Kamoy ni sa ka-crucial, no? Ang ginatubang sa aton Vice Presidente, no? Pero, galing kayong iba niya, gambal. Bisa na mo na yung paguba sa Presidente, nagatuga, pag-anit ni sang malain nga paglisablas mensaron sa tao siling kay kita mga Pilipino ngudaan ko sinutong ginatami-tami kag daw ginadusdos do mo patoya gani ang aton nga ginaapinan. Yes, kultura ito na bumukon sa ginatawag. Kung sino daya ang aras dalong, gataya nagasimpatiya. Okay, that's the Filipino culture. So kung siling lang magampang lang ni Gyapon, humble lang Gyapon Sara Duterte, kag hindi pagsapako na si Madriaga or anybody else, himo lang siya ang kayuhan niya para sa pumuluyo, then madula man lang ina. Kung hindi kung hindi ma-substantiate ni Madriaga. On the other hand, Bongbong Pons, kung bakod ang ebidensya, especially siya man ang nagsiling, nga ang cellphone niya, I think, 2 kabilog, ginakuhaan ko gid picture kundi ako nagakadto. Kag sunod sa kay Atty. Palad, na ina nga ginakadtuan ni Sara Duterte to pick up sang ginatawag nga kwarta coming from Pugo kag sa druga nakadto dito si Sara Duterte to pick up ako dito Atty. Palad. But those are allegations only, Bongbong Pons. So kung makuha itong 2 ka cellphone kaya ra sa Regional Trial Court kaya takabalo ba sinapanas na to at man to kuno ang dira sa natabo sa West Philippine Sea na parte sa China ato man to sila according to him. So kung ina nga ebidensya Bongbong Pons kay may Canada national security interest on the ground nga may allegation siya nga ang parte sa incursion sa China dira sa West Philippine Sea nakuhaan niya man picture, then pwede na siya nga 2 ka cellphone makuha sa Regional Trial Court for NBI examination to determine kung bala tuod gid nga nagkadto siya sa amuna nga mga lugar sa pag-deliver sang 30 million or 35 million on different occasions. In the same way nga ang kay Orly Gutisa Bongbong Pons, amo man na kalimbawa nga siniya nagupod ko to sa panawag na mo ganin na basura. So kung ma-substantiate na Bongbong Pons ni Madriaga, then medyo dako nang dako nang bugat ina nga i-deny ni Sara Duterte kung supported with documents, supported with object evidence nga ginatawag Bongbong Pons to prove na indeed nag-deliver sa sang kwarta. May labot, hindi lang siya. May upod pa siya, for example, kagingamit pa ang salakyan gani sang DepEd. Sa sinangapunto Bongbong Pons, ang burden of proof matransfer naman to sa kampo ni Sara Duterte to rebut nga hindi matuod ang ipanghambal ni Madriaga, Bongbong Pons. Okay, sige, no? So, review ko bala sa archives, no? Ining si Madriaga, leader galin isa sang kwan. Sang Madriaga Kidnap for Ransom Group nga na-arestar sa last 2023, July, sa Cainta, Rizal. Tindi man lahog-lahog gali ang iyang ginakaimbubaran sa mga grupo, no? Attorney? And do you think karon very visible naman kag vocal si former Senator Antonio Trillanes nga basta warrant gani sa mga co-perpetrators ang former president ara gisa gagwa subong. Do you think ini sa kay Madriaga basi isa man sa likod sini dire? Siyempre masuspitsyahan mo gidi Bongbong Pons kay balo ka. Yes, may ara sa personal interest mo, no? May personal interest to really pulverize sang Duterte camp. Kasi hindi ang mabaton, naginlagas siya during the time of Duterte, siya gid kag si Dilima ang ginalagas. Nya chimpo na ni, nya mabalos naman ko. Now is the time na kami naman. Okay? So, ini ang kay Madriaga, way takbalo, kung kaysa hindi man takabasol, no, kay iya man na diretso ni Senator Trillanes Bongbong Pons, kaya di nahalitan siya, therefore niya mabalos kuya. So you cannot also blame him. Iya naman na.
So long as ang ginaaligasyon niya nga si Madriaga gid at the back of sa sinagaling nga araman gyapon sa likod si Trillanes o dumambalta nga bias na iya si Trillanes, but bisan nga bias pa siya, so long as nga ma-substantiate niya ni Madriaga ang ginaaligasyon niya, then it is still a force to reckon with on the part sa kampo ni Sara Duterte. Bumbupon. Alright, sige. Balo naman kita nga ginapreparahan naman sa kampo sa Vice Presidente kung paano ini sabton. So, litong kita, attorney, no, sa imo, comment mo ni, sa isa sa mga priority bills, no, ni President Marcos or certified sa urgently. Daw, interesante kita katama sa ginatawag ang political anti-dynasty bill. Nga every paglakat sa every year, may file dira, pero nagapabilin, nga nakatinggal lang da, no? Ara lang gina, way ginatandog, no? So, mga congressman, so, ano to, sa mando sa presidente, maga-prosper ahin ini, attorney? Una, bumbopons, ang aton nga konstitusyon, 1987 pa na. Kaklaro dira, no? Sa Article 2, Section 26, nga ang anti-dynastiya, ginaprohibit sang law, no? Pero, mapasar gid sang law, okay? Oo. So, pila na kalos ang pasar mo sa una, si Miranda Pinsor, si Trilon, si Ping Lacson, damo ang nagpasar, why gito, bumbupons matandukan, no? Oh, karon kay tungod, first time ini subong, nga kung napasar ini, daw gusto na sang iban man, iba nagasakay naman lang siguro ang iban pati nga ito nga Speaker of the House, nga siya gani, anti-dynast man ng iyang family, pero tumi bumbopons kung mapasargin man nini, this will be a legal or constitutional breakthrough sa aton nga history sa pungsod Pilipinas. So I think, kung mapasar ini bumbopons, this will be a legacy for Mr. Marcos. No? Sa akong nga tsimpo, napasar ang anti-dynasty. Kundi why na subong sang tagaan na open field ang ginatawag nga pamulitika, ang political landscape ta. Hindi nga ginahold ang sa isa ka pamilya, nga daw sila na lang kabalo maginahom sa aton nga pungsod ini nga mga pamilya. Let us give chance also to others na mag-sirbi man. Kay kung ga-control ang isa ka lugar, kung na-control sa isa lang ka family, then ang corruption, sila man ginatawag ang ma-control sinada. Okay? So, bumbopons, dako tsansa. Kaya kung ini siya, once ma-certifyan ini sa atong presidente, hindi na nga dako tsansa. Definitely, 100% bumbopons mapasar ini. Ang iban pamangkot. Ano gid bala ka importante nga ipasar mo ang anti-dynasty bill? Kag sa ano ini, makuber ini, anong epekto sini kung maproban sini, what will happen to the political landscape sa 2028? So ang sabat sinada bumbupon sa muni. Nga kung natuon ka sa fourth degree, na tawag by consanguinity, o kung by blood, or by affinity, o kung relasyon, kay may mga in-laws ka, kumamana ka, mga sawa ka, may mga in-laws ka, kung natuon ka da sa within the fourth civil degree. Sa sinang nga punto bumbopons, hindi ka mo pwede magdungan papili. No? Ay, ito na to, kung sa isa lang ka lugar, o kung ang isabi senador na, but silingon ang iyang pakaisa, hindi pwede ka mayor sa Bacolod City. Ina bumbopons, kung mo na certifyan na sang presidente, then that will be dasigay na inabumbupons ang ilang deliberation sa committee hearing kag sa plenary bumbupons. Kag kung anti sila matapos ang session kay December 22 ang ilang ensing ilang session kay aproban pa nila ang atong 2026 nga national budget, kung madala inabumbupons, dako siguro nga New Year kini para sa 2026 bumbupons. Galing kay do may arap man tabi to spy sa house ang ining mga anti-dynasty bill gali. No? May may lusot Japon, attorney. Kay gwa sini sa proposal, a family can have 5 sitting public officials simultaneously. Ariho, 1 senator pwede. For example, isa man sa congressman, isa ka pamilyas gobernador, isa ka pamilyas mayor, isa sa barangay kapitan. Tibag siling anti-dynasty, more than 1 mo. Amo na yung akong pension, di mo, attorney mo, more than 1. So dapat only 1 lang, no? Isa lang gid ang makapungko sa isa ka pamilya mo na yung
nami tani ng anti-dynasty nga bill or mangin lahi mabisulihi. Pero magsiling ka nga may isa to ka senador, isa ka congressman, isa ka mayor, isa ka gobernador, isa ka dynasty man na Japon. Amo gani siling ko Bobo Pons. Depende na sa definition kung bala sa lugar that will apply only Pero to da amo a ni kuno local na. or pero kung mag-amo na, wala mo ma-serve ang purpose siya Bobo Correct. Pons. So base proposal pa man lang ina Bobo Pons, no? Gina-deliberate na. Kung amo niya ang proposal ni Chiljuk no Bobo Pons, I think tamo na yan, hindi sa mag-agree. Pagabal kita yung anti-dynasty, hindi na siling para sa mga Duterte. Ang isa, Vice President. Ang isa, Congressman. Ang isa, ang tatay mayor. Ang Vice Mayor, bata. Inagaliya para lang sa kay tatay sa bata sa Davao mismo. Hindi siya mag-apply sa senador ka sa congressman kay hindi the same area. But it is still within the Philippines. So therefore, I will agree with you, bumupon siya, na dapat kung isa senador, hindi na pwede itong ibang. Okay? Hindi sila nila. Ay, ginguba mo ang essence ang ginatawag good governance. Kiti, ina silang mga tao, mga mayo. Total, wala man da konflikto nga duwa sila senador, kay isa man lang siya. Pero ang iya dapat nga bata, kinahanglan mayor, kay senador siya. Mas ako ang benepisyo nga ang utod niya, senador, kag mahatag sa benepisyo, dito ya sa Bacolod City o sa Davao City da, kung din man da. Reason, kung ano ina madangatan sina, we will know bumupons in the coming days. Kung ano gid ang proposal. Kay kung amo na bumupons, daw ga ihapon daw mo magyapon, wala siya mag-serve purpose unless mambal si Chiljuk no nga, niya hindi, niya matamaton talang bala. Hindi gid nga radical gitayon nga tanan. Niya diri lang tanay sa lokal bala nga ang tatay hindi pwede pero sa isa ka lugar di sa Negros ang bana mayor. Ang asawa, vice mayor. Bata, councilor. Bata, councilor. So, pwede wala mo na. Piling ni Childok na, nga amo gani, nga hindi na, i-apply tala na enabla sa lokal, no? Hindi lang sa, matamaton ta lang. Later on, mapas naman ta later on sang law na gidya, nga hindi na pwede, kung senador isa, hindi na pwede isa congressman. So, first step pa lang ini. At least sa lokal, nakoreksyonan ta na ang aton nga political structure, Bumbopons. Oo, ti kasadya gid no? So balaan ta ni. Anyway, thank you with attorney so sa inyo time ka good morning. Salamat Bumbopons sa tanan mayong aga. All right, si attorney Joe Max Ortiz. No, ang nami iyang anti-dynasty loto kung mapatuman magid ni, no? Sa mga posisyon sa bilog nga pungsod Pilipinas hasta sa pinakadalom barangay Kagawad SK chairman. Isa lang ang isa sa pamilya. Pero magsiling gato nga may nag-leak na to nga anti-dynasty bill proposal sang ato majority floor leader nga si Juan Sando Marcos kay si Speaker Budjide. Abi mo ano to? No? Pwede 5 hasta sa 5 ka membro sa pamilya. Pero hindi pwede sa isa lang ka posisyon kag lugar. Or isa ka posisyon, no? Let's say abi kung may senador ka to abi nga De La Cruz, no? Pwede gali to nga may congressman man nga De La Cruz. Pero isa lang pwede gali nga may gobernador man nga De La Cruz. Pwede gali nga may board member man nga De La Cruz. Pero ay na yung posisyon mo. Pwede gali nga may mayor man nga De La Cruz. May vice mayor nga De La Cruz. No? May konsyal nga De La Cruz. May kapitan nga De La Cruz. May kagawad nga De La Cruz. May SK chairman nga De La Cruz. Tinanggwayas na. No? Hindi maserbi ang purpose. Ma-defeat, no, ang purpose. Why man Japon? No? Mani nga kung sini nga paglantaw sa sing anti-dynasty bill nga ini, no, nga bag-o file sa House of Representatives, no? Bill ina, no, nga makahatag Japon bentaha sa mga sitting politicians natong nga pwesto. Kailangan man mapasar sila bill da karon nga makadisbentaha sa ila, no? Pero sa pagkamatuod lang pagsiling mo anti-dynasty bill ya, no? Igo ning tanan nga din siya nga damo-damo membro sa pamilya day mo, no? Halin sa pinakamataas nga posisyon as sa pinakdalo. Mga Marcosesaw, no? They do think areho, no? May isa kita diri makabanan ka nakita, no, nga kwan sang mga Marcoses areho, kunti President Bongbong Marcos Jr., no?
vice president ng senator, no, si Amy Marcos, no? Senator siya sa Amy Marcos sa Ilocos, sabi niyo, no? Sa kadamo-damo man tong kwan, no, nga mga members, no, sang mga Marcoses nga ato didto, no? Sa bahin iya makabanan sang Ilocos, ti halos kumpra man nila to, abi nyo, no? Halos kumpra man nila to ang ining kwan, ano, ining nasabit sini diri makabanan nga posisyon, no? Tiway Japon tupa gali mag-amuna, no, nga mambal ka imo yang anti-dynasty misali isa la ka membro sa pamilya din tabo man, no, din tabo nga isa lang ka membro iya makabanan sa imo pamilya ang pwede, no, sa didiri nga makapapili dira, no, sa bahin sang sina nga posisyon sa kadamo-damo, no, kun aton sa didiri makabanan nga lantawon, no, tindi lang na Marcoses, Dutertes, no, ano pa gid, no, mga Tulfo, oh, Bilyars, Cayetanos, di ba? Kaya sa mga provincial level, ara gid ya, no, hindi pwede matabo, no, nga wala. Sila diri makabanan sang ginatawag nga kuan, ano, sang ginatawag sila diri nga mga posisyon, no, sa gobyerno nga bilog nga pamilya, no, ang naga-occupy, no, kag naga-enjoy, no, sang sining mo na blambal naton, no, garboso, no, nga pagpangabuhi. Manti way politiko yang nga way gabatsa gutom. Wala sang politiko nga nagabatsag sang gutom, no. Tanan na sa ila daya kumbaga himaya na iya, no. Para sa ila, no, way na daya gutom sila, way sang problema sa kwarta sila, way sang kunano da problema sang kuan nila, sang masalakyan nila, sa mga kunano pagid nila da, no. Makabaran, sa bahin sa ato siri nga mga kabombo. Di way ako ya failure na dayon. Thumbs down. Mao na gina priority na kag certified as urgent. Way may Japon, no? Sang kwanda, sang tiway ta gani respeto konstitusyon. Baylasyon na gani, no? Sa bahin sang kwan, no? Sang aton nga konstitusyon, no? Ang ini nga mga nasambit sa diri makabanan, no? Nga anti-dynasty bill. 25 minutos sa kaligat sa tak na alas 9 sa agad sa aton sa ring pagpalagan. Mga kita dugang mapanamdom, no? Pagbaliktad sa karon sa Bumbo Miami Francisco, anong latest sitwasyon sa Mambulok Creek, no, nga magabisita di karon aton nga President Bongbong Marcos Jr. Balikan naton ini, no, pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa ibang nga problema. Kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible pa ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa ka sikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight, in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang zero cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makitaan naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa panaguot. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang ginatawag kita ukon ginapamangkot ukon ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kon bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas Sige, balik na rin sa aton nga pagpalagad 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Check tanay ang sitwasyon dira, latest sa sitwasyon sa Mambulok Creek, no? Kay magabisita dire ha. Ato sa President Bongbong Marcos Jr. kag DPWH Secretary Vince Dizon. Karon pa manugay-dugay. Pero ari na lang sila siguro sa Bacolod aga pa, no? Check tabi si Bombo Miami Francisco, no? Sa Didamakabanan anong mga obserbasyon naton dira, ano ang highlight sa bisitahan da? No, sa bahinsang Mambulok Creek. Siri nga aga daw way gaugyon ang panahon ta to, no? Daw nagahibi ang kalangitan ta. So nagayambi ang aton siri nga panahon subong. Kay na aga pa, no? Mga alas 7:30, no? Na may mga nagluntad kapag tupa sa manipis nga pagpanalithi. Diri karon sa aton sabay sa pila ka lugar diri sa syudad sa Bacolod. Okay, no? Sige, no? So 35 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. So why kuno sang kwan sang paskon ay no talag sa laga bisita ang presidente tadi sa bahin sang syudad sa Bacolod, no? Hindi pa maghatag sang paskon ti bot silingon sinidiri, no? Sa kampanya against sa korupsyon, no? Daw masiling ganin naton nga ti isa pa sa mga daw may ara ta mga graphics na to sa Mambulok.
Isa pa na ganyan sa makatag sa iya sang plus factor mo, no? Kay ti siya gid nanguna, no? Tukib, no? Sang sining mga anomalya. Ang mga ghost nga flood control project, no? May mga hollow blocks man tuod, no? Pero ti pilang bato man nang may man gani nga way gid na obra, no? Ang suba lang gid ya, no? Or ang sapa lang gid, no? Pero na isyuhan na chiki. Diri ka ni ka siling ako ni ka magdayaw ya mamuyayaw ka mo. Labi nagkikita nga mga taxpayers, no? Diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. So ano yan ka ka singki ang kaakig ta sila makitaan ta nga sos binaran milyones ka pesos pero ang aton nga o kun ang proyekto ya way gigani maubrahan. Bisan isa ka kabilya nga nagatindog wala mo. Amo na, no? Sa dito makabananti nga haw. O kagkaron, no? Sabayin man sa sining magipag-issue na nga warrant of arrest nga ini, no? Ang pinaka-latest kapon nga sa pag-anunsyar nga gin-cancelar na kuno ang passport ni Zaldico pero ti Zaldico why ba di Japon? Ato man sa ibang sining nga pungsod ang pamangkot na naton, no? Ano kada ko posibilidad nga mapabalik ta di Zaldico. Ti ko mapriso magin si Zaldico dapat nang hindi taman pagbilawalaon ang iyang mga statement nga ina nga akusasyon niya man against sa presidente, akusasyon niya man against siya sa kay Martin Romualdez, no? Kanday Sandro Marcos, no? Nga nakakuha to gani iya sang kwan, no? Sang 15 bilyones pesos iyang kwanto nga insertion, no? Gaway gid gani tumupa ang proyekto. Hindi mo nang masubo karon, no? Kay ti ko sino pa tong ara sa pwesto, no? Amo patuya ang naghayaing pangabuhi nila, no? Sila pa yung nag-enjoy kasi do matsaga nila do sila nagauyat sang liyabi sa sa ginatawag nga nga ti do gitagaan permiso bla nga daw sila na lang gid, no? Dire ya makabaran ang ining gintagaan sang poder. Pero sa pagkamatuod tawo Japon ang magapagibabaw sa nadra, no? So anyway, ariho, ang pinaka-latest nga sitwasyon dira makabanan sa bahin sa Mabulok Creek, no? Ara nang atong presidente han, check naton. Bombomihan, ano kamusta ang sitwasyon dira? Bombomiha, please come in. Yes, Bopon, sir, kita subong no sa may Mambulok Creek, sa may barangay 2. Kung sabihin sa kinalikdan, Bopon, dapat magapadulong si President Bongbong Marcos para sa launching sang Upland Baha. So sa kinalikdan, yung tayo Bopon sa Upland kontra buha ang din pamunuan ni Congressman Abby Benitez. Pero sa karon Bopon, magapadulong din ang presidente, good ni check meron. Kung ano na ang progress ng sining aktibidades sa Bacolod City, Bopon. As of this time, nag-ulan kag nag-init, Bopon, sa sitwasyon diri. Medyo mabudlayan kita kay actually mga tents man provided ni kaso nga magulan pero tilayin kita ni pumupon so nagainit lang. May mga naka-standby sa karon nga mga truck pumupon para ya sa mga makolekta nga basura dito sa may Mambulok Creek. Pero pumupon tiya sa gihapon ang amphibious dredger sa may creek gid mismo sa dito sa may barangay 2. Kaya kabudlay pumupon nga ipahalin-halinon kanisa. So amo ni subong sitwasyon dire ginahulat pa may mga pulisan kadamo sa mga pulisan nga naka-scatter sa area, gina-secure ang area Bumupon kag ang ato diri nga mga river warriors ang naka-standby man diri karon sa area Bumupon. Oo, ti base karon para sa udto da, ari na din presidente tao? Ang information aton Bumupon sabi dapat before 10 AM. Naka-standby na diri ang media Bumupon, no? So wala nato nahibaluan ang exact time kung ano ang oras nga magapadulong diri ang presidente Bumupon. Gali. Oo. Sige, anyway, sino na subong? Si Congressman Albiara na? Si Mayor? Wala pagid Bumupon ng mga city officials ni President Subong. Kasi kung sa aton man ibaluan, mayara Subong sang payout nga ginapatigayon para sa mga naapektuhan. Sang Bagyo Tino didto sa may Bacolod City College, gym Bumupon, no? Mayara Subong sang scheduled. So, magapadulong man diri ang cabinet pero wala pa no po sa nga presensya, wala pa man si Congressman Abby Benitez. Wala pa gid sa karon sa city officials. Nakita ko lang gid ba mo po si Undersecretary Charles Calima, sina diri ko pulong pila ka mga personnel ng DPWH. Kagte ang River Warriors sa barangay 2 Bumupon, yari man diri si Cap
Imelda Bangbuanga ang punong barangay sa Barangay 2 nga naga-supervise sa mga river warriors diri sa may Mambulok Creek, Bambupon. Okay, okay. Oo, sige si Kap Arada. Katuan ko sa Bambupon, tabukon ko lang niyo. Kaya to siya sa Ano may mga initial tinawag kita, be? Bambupon. Sige na nilagid Bambupon. Kabudlay Bambupon, sabi kay nga agol pilang nag-ulan. Tapos nag-init na naman, tapos subong nag-ulan na naman Bambupon. Ari si Kap, sundan sa si Kap Bambupon. Oo. Kap, morning! Excuse me. Morning, Oo. sir. Kap. Kap, live ka subong sa Bamburadyo. Pwede ka inyesa lang sa situation diri anong inyong mga preparation. Katon, si Bambupon is sino? Hello, Mayong Aga. Oo. So di ka pa ninyo nga preparation subong diri sa barangay 2, especially diri sa may Mambulok Creek kay magapadulong diri ang presidente. So, ari kan kita na, no? At sa mga dedikapad para sa another sa mga upland kontrabaha para sa cleaning kahit very good. So, ari kami diri para mag-action atin mga gabi pa nga DPWH sa Ariman. So, i-turnover na sa national siguro sa city. Okay, so far ang mga river warriors sa mga barangay. Yeah, 40 kami sa subang ginagawa. At tapan sila sa nangyayon. Subong lang kami. May mga actual instruction sa imo ang LGU Cup. Kami lang si Barangay ko mo ang sa Tidiri. Ari sa Tidiri aga. Bambupon, may additional question kay Kanap. Plano, initial nga bolaan nila kung ano pang mga commitment sa presidente naton diri sa pagkayo sa aton nga mga creek. Ay Bambupon, naglakat na si Kap. Okay. Kita huwag na sa Bambupon, sako-sako, hindi subong. Tinanglan kita niya nga presensya Kapin, kaya kita matabok ko na Bambupon. May mga pila na di actually, sa mga salakyan, wala lang sa kay Bambupon, sino na yung mga sakay, pero yung mga VIP cars, siguro, nagyari man sa car ng presensya ni DILG City Director, Sir Tristan Nagaynay. Siyempre Bambupon, ginupdan mainis sa DILG, since mga kabarangayan, ang involved. Isa na mention yan ni Kap Imelda, Bangbuanga, na kinahanglan Bambupon ang ila diri nga presensya, especially ang barangay 2 kahit sila gid ang mga host sini nga pagbisita ni President Bongbong Marcos. Sige, hulaton ta na. Anyway, salamat gid Bombo Mia. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! May patukabot ato presidente base karon pa ni before 12 noon, no? Mag-abot rin mga kabaran si President Bongbong Marcos Jr. kag CDP Deputy Secretary Vince Dizon. Antayin nyo lang ina. Sige, katuwa ta rin po ni Bombo RJ Kim Kasipe. So finally, nakuha na gid man ining may nabilin pa nga puno sang lunok. Dira sabay sa 26th Street daw sa Barangay 1. Diri sa syudad sa Bacolod, di matapos nga nagtinudloan ay tigin pasalamatan ta pag matumato man eh. No, kagapisan sang aton nga City Disaster Reduction Management Council o considerary mo. Diri sa syudad. Kung kwan lang dahuluson pa hindi pa pagkwaon mo, no? Pero kung mansig tinudloan ay tas ni diway giniya sang kwan, na sa padulungan. Kay siling ko gani kung hindi magkwa ang globe o kung PLDT manada, no? Utdan yung linyan nila. Dahil taon-taon ko hindi nila pagkayuhon, no? Mo maning daan nga telco nga pinakauyaya. O nga klase ka telco ni nga daw mangulikta lang nga mong rikta way pagani Judith nga panukot na mo. Dining kay mo kita na, no? Pero sa serbisyo nila kag panghawan sa mga kung ano daw ipangtudlo pa sa kundiin kag kay sino. Halin sa kapitan, no? Ginatudlo. Kasi kung anong labot sa Negros Power da nga puwerte kataas ang kurente ka Negros Power. Ano ay kumuga kadto da? Hindi ka mo ka-determine kung ano ang kasi ka wire na dang ginakwanan sa glunok. Tinga nakuha ta man ako. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Check naton. Bobo RJ, sa report kamen. Natiga yun na nga matinloan o makuha ang lunok nga kahoy diri sa may 25th Street again, 25th Aguinaldo Street. 25th na.
25th rather bumupods. Diriya sa manasambit man nga lugar diriya sa may Aguinaldo Street kag suno sa aton nga nakuha ang impormasyon sa CDRRMO o sa DRRMO sa siyudad sa Bacolod nga si Sir Edward Ramirez na tigayo na kahapon nga matinloan o makuha ini may mga nabilin padri sa may gilid pero nakuha na gid ni ang mga nagabalabag sa may isa ka lane dira sa alagyan. Kumadumduman naton ang lane na da nga isa halos hindi na magyan tungod nga nagabalabag ang daan dako nga kahoy but kahapon mga alas 8 sa nga aga suno sa iya natapos mga alas 2 ang natigayo na nga ma-clear ang area pero may mga nabilin pa nga mga sanga dira kag amo dala na ang next nga pagkakuwao na lang so for pick up na lang na kuwao na lang ibutang sa may isa ka truck dira kag amo na ang pagdalon para ma-clear na gid ma-totally clear na ang area suno sa iya wala naman sa nangin kabudlayan kay tiamo na bla tong inawlat mo nagligad mo atong sa kuryente bla kag sa pagtawag yon nga i-clear na ang area gilayo naman nila nga ginrespondehan wala pa sang nano kag ingagaw na nila kag paglabot dira sa area ginpang sarahin na dayon naman nagkalabilin ginpang tuto kag ginpang baki-baki kag ginpahigad dira sa may kilid medyo madamo-damo ini kaga medyo dako pa ni ang sakop ya pero ginidiyahan nga matigayon gid nga matapos bombo pon sa karon ang lugar dra ang maagyan kag hindi na saya nagabalabag or nangin mabudlay para sa mga traffic bala o sa nagaagi dra bla sa dray ang lugar may wala natong madumdamaton isa man ka lugar nga permi na day ginaagyan kay dra ka naga-shortcut kun ang dalan lakson ang tama gid ka damo sang mga salakyan o tama ka traffic so sa diraya ang dira gid pagliko mo na ang nagasagabal da sang nagliligad ang natigayo naman nila nga nakuha kag suno pa sa ila if ever nga may araya sa mga problema man tawag lang diyon sa DRRMO kay wala gini ang problema as long nga wala isang kuryente nga nagabalabag or nagapulupot da sa bombo pon as long ma-inform lang sila kag matigayon nga obrahon ina tanan bombo pon sa madali nga panahon. So kahapon natapos na kag awaiting na lang sa pagkuha sa mga kahoy dira sa gilid bombo pons. Very good gid no, Bombo RJ? Yes, bombo pons actually ti amo na pag bira-bira nila dira bombo pons sa alas 8 tugto alas 2 pila lang naka oras medyo may pahuway para sila that time. Kahapon ginakatuan na naton kay ginstudyuhan gid lakon anong ginobra nila kag nakita naton nga ang isa sa mga ginobra nila is sa pag-chainsaw gid ginpang sarahay ina tungod nga medyo may ara sa mga tiga pa part magid kabudlay kag mo to dayon na ang ginpang pahigada nila so mga alas 2 manog alas o alauna 30 kag ang ginaobra nila is ginapag pangsarahi ni ginagmay kag ginapahigad ra sa may kilid para hapos lang alsahon kun yara na ang truck bombo pons. Okay. Yari aton pamatian ang pahayag ni Sir Edward Ramirez ang head sa DRRMO sa siyudad sa Bacolod. To po may pahigad na lang to kag hilimuson sa IPM nga mga libris bla nga mga sanga-sanga. Oo. Kay hindi makarga sa amon kay tungod na mo sa case nang may mga bangko bala. So hindi kami na so ipakuha lang na sila namon sa IPM. Okay sir. Clear na ati at naglakatay ng tropa ta po. Oo. Gapon gato sa bali mga tunga gid sa adlaw guro sir. Antes siya na na tapos. Para sa mga mga pulo ka tao, amon din padala to. Exact. Ang hindi kagapon to sa namon na obra. Nagabot sila to guro nga 8:30, between 8:30 to 9. So natapos siya mga after lunch na gito natapos tingin alauna na tapos na nakabot din mo sa baksa mundi sa opisina. Okay. Pero na sir nang wala gid siya na kanihapon mga between 1 to 2 na na siya na clear na siya. So nag-advise na kami to sa barangay kung ano man ang mga debris ipakuha lang nila sa IPM ang mga bilin-bilin na bala nga mga sanga mga mana. Pero tanan pwede na sa kaagi wala naman sa kuryente dito may mga kabudlayan Wala na.
wala na sir. Okay na kay pagkadto na mo na ano na siya. Pwede na namon maawanan. Oo. So baligin ano na to din utod pangutod lang. Utod lang tapos pahigad para nga malabyan. Chinso gamit na sir. Chinso may na pangakwat man, na pang ano. So at least malabyan na to subong. Oo. Ang ano lang no, again no, nang especially kung may lain na chimpo or kung ano man nga mga emerhensya, magalong lang kita kaga don't hesitate lang mangayo bulig una gid sa aton barangay kasi sila ginadaang first nga responder nga ano kay kung hindi nila masarangan manawag malanas sa samon kay may mga kada barangayon ta sir para makita ng mga DRRM focus man ng counterpart so rest assured nga ang DRRM mo Bacolod no ano gid no andam gid nga mabulig sa aton nga mga pumuluyo. Okay, Bombo RJ, ti kudos gid sa taga CDR mo. Tawhay ng dalan ha? Yes, Momopons, wala na ginasa nagabalabag dra kag sakto man. Kay ti sa subong mas madamo ang masakyan ang posibleng magkakadto diri sa syudad sa Bacolod because these are the mambalaton nga mga critical days, mambalaton because nga mga tawo nagapanarek-parek papakalman sa mga Noche Buenas diri sa lugar. Sige. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sige. Salamat no sa report ni Bombo RJ Kim Kasipin. Tiga sa patro. So, salamat gid sa diray mo ha. Di okay man no nga magamo sina nga may na-accomplish kita makabanan nga kuan nga mareklamo sa aton nga mga kauturan. Kung mabungguan mo paginadang sa pinakakilid-kilid nga gid sa paderti hindi na naya sa labton. Sang sudan kag sang isig ka pariyota ko di imon isa imon na gid gurong problemas na. Na gid guro sa driver. Ang problema kay tinya mapahigad na gid na no ang ining puno sang lunok dira sa 25 Calamba Street diri sa Bay Ciudad sa Bacolod. 52 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa agad sa para sa ato sa ringa Christmas around the world. Magapadulong kabaga panglugayawan kita sa bahin sang Cape Verde, isa ka island country no dito sa Central Atlantic Ocean. Sa gyapon may kaupo naton si Bombo sino ganing aton to? Bombo Danica Planilla. No. Sorry gid Bombo Dana. Bombo Danica Planilla para sa aton sa nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Kadto naman kita sa isa ka island country sa Central Atlantic Ocean, ang Cape Verde o kung Cabo Verde. Ang Cape Verde nga may official name nga Republic of Cabo Verde, makabi nga isa ka Catholic country, rason nga nagahimugasa man kag nangin madinuago ang ila pagselebrar karon sang Christmas. Bangor nga isa ini ka island country, tuman katahom sang nagapalibot nga kadagatan diri. White sand, crystal clear blue water, rason man nga kung luyag ninyo makaangkon sang pinasahi nga pagselebrar sang adlaw sang Pasko, magkadto sa Cabo Verde kag mag-eksperyensya sang Christmas on the beach. Hindi lamang ang mga Cape Verdeans o kung Cabo Verdeans ang naga-enjoy sang ila pinasahi nga Christmas malapit sa kadagatan, kundi pati na ang mga nagadugok diri nga mga turista. Tuman ka colorful ang palibot, bangod sa mga dekorasyon pampaskwa, kalakip na ang mga matahom kag dalalagko nga mga Christmas trees, nga napunan sa mga Christmas balls in different colors, subong man ang pula nga poinsettia, kag ang tuman kalabang nga Christmas lights nga nagaburambod sa palibot sang Christmas tree, nga mas matahom kung tulukon sa tiun sang kagabihon. Sa bahin sang nagahimugasang nga mga pagkaon sa adlaw sang Pasko sa Cabo Verde, hindi madulang ila typical food nga paborito gid sa mga pumuluyo diri, ang famous dish nga ginatawag kasyupa. Ang kasyupa gali mga kabombo, amo ang ila ginakabig national dish, kag ini ang may sahog ukon ginabugusan sa mga masunod nga ingredients: slow cooked stew of corn, beans, cassava, sweet potato, fish or meat,
kag ang morsela. Yara man ang makalalaway nga shamokas, maniok balls, kag yara pagid ang ginatawag nga couscous. Isa sa mga most popular in Cape Verde, especially during Christmas Eve and Christmas Day. Ang couscous amo ining Cape Verdean style cuisine nga may molasses kag horse cheese. Kag sa tiun sang Christmas midnight, present man sa lamisang ila popular alcoholic beverage o kung ilimnon nga ila ginatawag grogwe. O kung Cape Verdean Gro nga nagahimugasa on the Christmas Eve, ilabi na gid sa capital city sang Capo Verde nga Praia. Feliz Natal! Amo ning pagtamyo sang Merry Christmas sa lingwahe nga Portugis. Feliz Natal e un prospero anno novo. Amo naman ini magtamyo sa Portugis sang Merry Christmas and a prosperous New Year. Para sa Christmas around the world, ini si Bombo Danica Planilla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Alright, salamat gid sa kay Bombo Danica Panilla sa ato sa nga Christmas Around the World segment, no, diri sa ato sa nga mga kabombo. Ito lang alam maton sa tiyempo, san ba na ko masunod naton nga palatunto na matama mga drama, ang misteryo sa kabalas just tubtob alas 10 media sang aga. Ang recuerdo sa alas 10 media tubtob alas 11 ang o kun ang once or sa lab, no? Alas 10 media tubtob alas 11 ang recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11 media. Biyernes sa kita subong nga presentasyon petsa 12 sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Salamat gid sa nagaupod sa aton, ha, Ma'am Gigi Padilla Casa Vergara from Hong Kong. Thank you so much gid, no, sa bahin sa inyo sa nga pag upod diri permi sa aton kada aga, no. So Jane Castillo may sunog daw kuana ko, no, far out na. Ma'am Lorena Predon Gargaliano sa Grande. Kag si Ma'am Mylene Prado, Dr. Sir Carl Kenneth Cañete. Pagulo nag-award sang nagbaton sa award, ari naman siya ho. No? Dasig lang ba? Ara ka na dayon sa Rabia. So, thank you again. No? Para ka ba nga magpasakop sa ato sa mapapromo diri sa 1-2 Panalo Part 24 promo. Dalagat Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa papodo pagpamatid. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas.
Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede yan nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom top seashell ang may scientific name nga Ombonium vestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro.
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon, pagsugod sa aton pag-ong nga sugwiranon, di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nita, day, ang mga bayo kong aging panglabhan mo, nagmalana. Si tatay man, kagapon na ito ginhalay. Hindi ba namin tiyempo subong nagaguom-guom? Nga, tay, how? Luyag ko na magpulis sa Negros. Tay, wala ka pa nakatapos sa imo treatment sa TB. May 2 ka bulan pa nga taraposon ng mga bulong mo. Di wala naman ko gaubo, day. Hayon ako. Bisan wala ka na nagaubo, hindi bot silingon. Gaon tatanta ng imo bulong. Luyag mo ba lang magbalik ang TB mo? Kamaglala pagid ni? Ang mga kasapatan ko to, kagtalamnan. May nag-aatipan man to sa ila, tay. Ato to si Choy Turing nga magulang mo? Si Turing man niya. Tama, kamalas ang kamot sina. Ambot ko na ng sitwasyon sa mga kasapatan ko to subong. Pasiguro ginamatamat na niya to kasudaan ang ako mga manok ng pato. Kalawig na di sa akon sa luyo mo. Tay, 6 kabulan ang pagbulong sang TV mo. Para gid na mag-ayo ka na gid. Lapit na lang matapos Okay? Ambot nita. Hindi na ko yung makahulat nga makapauli sa Negros. So sa akong paginhawa ni tatay sang madalom, ha? Kay luyag na niya nga magpauli sa Negros. Ruti, wala pa siya katapos sa iya bulong sa TV. Kung baklon ta na lang abi ang tanan, kag siya na lang itong mainom sa ila. Hindi na. Dari gani, kung hindi mo siya pagmamangkuton kung nakainom mo siya sang iya nga bulong, hindi makadumdo magtumar. Dito paihan sa iya balay, nga wala siya upod. Daluin ako magtulok sa iya eh. Hindi siya bagay mga buhi sa syudad, Nita. Ay, Jun, nakaibalo man ako sina. Oo, gali. Nakabalita ako nga may bagyo nga maabot. Maagigid sa Visayas. Kung amo. Maprepara naman kita sang gamito naton. Sang hinaling nga ma-burn out. Nita, John, sige na bala, tugtin nyo na lang kung lang nga makapauli na sa Negros, Tay, aran ding bata mo. May nag-aatipan diri sa imo. Unaon pag inaniya yung kasapatan niya kagtalamnan. Sa saya ko galingon. Hindi nyo lang kuya mahangpan. Kaya wala ka mo hinuptanan yung mga sapat mo. Tay, hindi na to sila pagbabayaan ni Choy Turing, Kagarap ang imo mga kanding, mga manok, kag mga bibi. Kinpakita ko man to sa imo mga picture sa mga alaga mo nga ginpicturean ni Choy Turing para lang nga makita mo sa cellphone ko. Basta, hindi na kuya mapahamtang. Sa banta mo, mapahamtang man ayhan kami ni John nga mapauli ka sa Negros. Kay may malain nga panahon nga maabot ay. Para man ni sa imo, amon ginapuwat sa imo ni John.
Abi pag palamata na kamo, para may atipanon kamo nga mga kabataan, hindi nga ako yung atigulang na ang hagad ninyo yaka ulikdan. Tay, kung nakabata lang kami ni John, dugay ka na nga may apo. Kaso wala gid ni isa. Tapos hulag ko lang yung ginabantayan ninyo nga duha. Ano man nga. Tay, si tatay bala mo, ginapalangga ka na, nagabugit-bugit ka pa. Nagani ka mo nga duha. Maligo ko, kay ginaginutan ako sa sagi sabat sa inyo. Dita, day, paano ni magpuli magin si tatay sa Negros man? Dako gini nga problema nga to. Amon na gani, nga punggan ta siya, putob sa mahimo naton. Bogto giding liog din choy turing mo. Kung makaibalo si tatay, nga naubos na niya ihaw ang mga manok kag bibi ni tatay dito. Pati mga kanding. Kay kuno, pigado gid sila. Wala sa makaon ang iya mga apo. Kung ano man yung tiyo mo yung inaman? Gidapatipan lang sa mga kasapatan? Ginubos man niya kasudan? Bahay na lang nagani, na nagpanugid pa si Choy Turing sa akon, sang sa wala nagid. Pero dako gini nga gamo ang matabo, bro. Dalahi kita sini nga duha. Ay, hindi talang nanay pagpabansaron May 2 pa kabulan, ngay tiner diri si tatay. Ma? Tay? Nagahibi ka, haw? Dita, day, kapasko sa kaki ka lang sa bagyo. Ano na to ay ano siyang sitwasyon sa kakong balay man? Kasi ng mga hinabtanan, tato, kamusta na yan na to? Tay, kabaluman ko bala. Pasalamat gidang kami ni June ng amon balay na tungan sa 2 ka matagas sa mga balay. May protection kita sa hangin. Hindi ka na ba maghibi? Kung okay na mga signal, tawagan ko si Joy Turing, kagkamustahon. Mga buyo na lang ako Nga malayo sila sa katalagman. Ido, tol, pasensya agad ko ha. Wala ko ginasalbar ang mga kasapatan mo. Pati nga top sang imo balay na ubos tuklap sang hangin. Turing, galaim man ang buot ko pero ti anong tana. Kaya hindi taman mapunggan ang puwersa sa kagulangan. Intingwaan ko man nga masalbar ang tanan. Pero wala ko ginadatdat Tungod may mga apo man ako ang ginariskyo. Nangpan ko ikaw, Turing. Ang importante lang nga wala siyang nasamaran nga miyembros ng pamilya naton. Nita, day, di na si tatay? Sa kwarto mo lang to siya kaina nagatulog-tulog. Wala to siya kwarto. Ano? Sa din siya ko na mo nagkanto man? Do sa hindi na niya among ginabatsag ko, haw? O si Saon ko abi siya sa kwarto niya? Ay, Diyos ko, Jun, si tatay, umalis nang walang paalam.
Wala na din mga bag niya ka mga bayo, ho? Hindi ayan. Daghingagaw siya tabok sa Negros. Antes pagabot isa naman ka bagyo. Jun, mahimos kita. Basi kung makaingagaw pa man kita tabok sa Negros. Luyag ko lang makasiguro nga okay lang si tatay. Ha? Bala ka tadayon yung sigida? Maghulag ka na gani. Dali. Dadahi paano nga atong balay? May bagyo naman nga maabot. Bayaan ta lang ni. Ate ko hindi ka. Pabilin ka na lang eh. Ako na lang mapauli sa amon. Ay, hindi. Mabala ka, nagikutapat sa imo. Obdan ko na lang ikaw. Ibilin ta lang sa aton mga kasilingan ng aton balay ah. Pero paano ka kasiguro nga nagpauli sa Negros si tatay? Amo nang masami niya ginahambal sa aton, hindi bala? Wala na ako sang iban pang napensaran nga posible himuon sang akon amay. Kundi amo gilang ina, June. Oh, Nita? John? Ari ka mo? Di na si tatay ninyo. Ba? Choy Turing? Ikaw ganit taneng pamakuton ko una kung kamusta na si tatay. Ha? Wala man din nakapauli si tatay mo. Ha? Ha? Choy Turing, nagalahog ka bala? Ay, Nita, wala makapauli si tatay mo diri, ha? O tulo ka balang balaya, ho? Oh, guba-guba agad siyang bagyo. Kunari lang siya, sa banta mo ayan, tulokon lang niyang balay niya. Jun, pinagkagtoy si tatay yaman. May sa pagigadaan nga manog abot na bagyo. Nita, kalma lang. Tawagan ta nga itong mga kilala. Basi pa lang, kung wala makahalin si tatay sa panay. Si tatay bala mo. Kasalawayon, gitsa nga akong amay ah. Sa diin naman ko ni man, kadugay naman ang akong panglakaton. Agod nga makalambot ako sa pier. Apang wala. Wala pa ako makalambot. Madulog ko malanay. Kakapoy na. May nagpapadulong nga bata nga babae. Pamangkutong ko sa ate. Kung nakaibalo siya sang dalan pakadto sa pier. Ara na siya. Inday! May mubla ko makapamangkot sa imo, Inday? Ano ina, Lohaw? Diyan gani ang dalan pakadto sa pier. Ay, matabok ako sa Negros. Pakadto sa pier? Wala ko kabalulo. Ha? Ay, amo bala? Kaya na pa ko nagalakat. Uhaw naman gani ako. Pero wala ko sa may natandaan nga dalan pakadto sa pier. May kwarta ka man, lo? Oo, may ari man sa kahita ko. Updanta ka sa tiyanggi sa unhan, lo? Bakal ka anay ice water? Para nga maumpawan ang uhaw mo. Mamangkot ka dayon sa nagabaligya sa tiyanggi. Husto, no? Mayoy na nga idea. Dali ka, Inday. Updi anay ako. Si tatay. Wala gid sa mga kilala ta nga nakakita sa iya. Kundi na siya, Jun. Magkaingagaw pa magitatabok sa panay. May oras pa man. Hindi na ako makaibalo. Ito na lang himuon ko. Nagatunga ang pensel ko. Nabatsagan ko. Wala pa si tatay na katabok diri sa Negros. Gani, dali ka. Bahingagaw kita balik sa aton. Nita, pasayluha ako sa mga sala ko kay tatay mo, ha? Minutig ako sa iya. Gindalahi ko pa ka. Bali, wala lang ginasubong sa akong Turing, ha? Ang pinaka-importante, amo nga makita ko si tatay. Nga sa maayo nga kaintangan. Maghingagaw na kamo pulik sa inyo. Kung mag-abot gin man siya diri,
Ako nang bahala sa iya. Sige na. Bulag na kamo. Yan naman to nagkatong bata nga babae nga nag-upo diri sa akon sa pierman. Nagsakay bala sa tricycle nga ginsakyan namong kaina. Wala man siya nakalisensya sa akon. Ay, basi kong pangitaon sa karon sa mga ginikanan niya. Ay, kadugay man to sang driver sa tricycle nga nagpasinsilyo sang ginbayad ko sa iyaman. Dito sa... Uy, ara nagali siya ho. Lo? Ari ng sinsilyo mo? Naihawan ko pa baylo sang bilog mo nga kwarta? Ginkuha mo man diri ang plitis ang bata nga upod ko. Bata? Sino nga bata man? Gina-istorya ko bala kay na sa tupad ko sa tricycle. Samtang nagapakadto kita dire. Lo? Abi ko bala, nagakomedya ka lang kaina nga may gina-istorya ka. Pero wala ka gadya sang upod nga bata alin sang nagsaka ka sa tricycle ha? Ha? Ano nga wala? Bata nga babae nga puti ang yabayo. Amo na ang kasakay ko kay ina, toto. Ay, hindi tanan lang napaglalisan, lo. Ibilin ko na lang ikaw dire. Taguan na sa kaita mong kwarta mo. Basi kung diin mo pa na karon maboy. Wala ka gid inog bayad sa ticket. Tay! Ba, may... Uy, hala! Tay! Sinita man eh! Tay! Paksa mo sa imo, tay! Ay, anak! Tay! Salamat yung nakita ka namon. Nita? Paano nyo nabalaan nga ari ako sa pier? Ma'am? Tatay mo? Oo. Halin pa sa negros ang pangitay namon sa iya. Salamat. Nawala pa man siya nakahalin sa pier. Tay, grabe gid lang kabalaka namon sa imo. Di kayo nagpakalabot man? Dali lang. Daw na realisar ko lang natabo kay tatay ninyo. Gayang sister gid siya sa ako nga may upod siya kuno nga bata nga babae nga nagasuksok sang bayo nga puti. Sa banta ko lang may isa ka anghel nga nagbulig sa iya nga magkitaay ka mo liwat. Ano? Ay, kung may nagbulig man sa imo nga anghel, tay. Dako ginang pasalamatan ko sa iya. Naginbalik ka niya sa amon. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo. Blood saves lives. Gani, magdunar na sang dugo agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadunar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan, kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala ka mo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Dali na
Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sikak cane, blue cane, ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madami pa. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies.
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon.
Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ko kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Shane, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, matamis na paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me, as my life goes on. Ano ba lang natabo sa pictures mo sa souvenir program? Daw dakugid ang kaking sa imo sa nagubra. Kay mga photos mo lang ang na-damage. Ay, ambot. Inamang ganing nahambalan namon sa best friend ko kainay. Kay wala man ako sa nadumduman nga ginhimo nga malain kay Mira. Basi kung ginagawan mo sa isang boyfriend, ganyan mo na lang sinang kakig niya sa imo. Nga hindi mo na lang sa pagpamangkuton sa direkta. Intilawan ko. Pero, ginsupalpal man niya ako. Kung na mo, nag-away ka mo? Wala Kaya ginpabayaan ko na lang siya mo. Ginpangadian ko pagani siya. Kabuot galisi mo. Abi mo kung ako sa lugar mo. Basi kung ginpatulan ko na siya. Di kundi, mas kami nga nag-away Mas nga di matapos ang di paghangpanay namon. Lantawa bala? Kaginapawalaan ko na lang siya. Kundi, naglinong man siya. Kaya wala man abis ang matabo kung patulan ko siya Kaya magadako lang nga magadako ang isyo. O kung basi akik sa imo, kaya tama sa imo kabuot. Basi kung ginahulat ka lang niya nga magbalos? Mas lang niya nga ginapakita kung ano ako ka-importante sa iya. Kaya permin niya ako ginapamensar. Kung nagbalos naman ako, pareho lang ginpakita ko sa iya. Importante man siya sa akon. Hindi bala? You really amazed me, Jane. Wala labot nga matahom ka. Pasensyosa, kamabuot. Kagwise. Ginuyatan niyang kamot ko. Shane, will you marry me? You must be kidding. Hala? Anong kadlaw lang siya? Hindi ako makibalo kung bala. Seryoso siya. Pero basi hindi. Apang paano kung seryoso siya? Paano kung hindi na niya ako pagmamangkot tong liwat?
O ti ano nang, kamusta ang date ninyo ni Patrick? Nang, siling ko, kamusta ang date mo? Kamusta si Patrick? Okay lang. Makita ay kami liwat, buwas. Bilong adlaw kami nga magwa. Total, Sunday man. Gusto mo nga mag-upod? Hindi ko Oh, nga man. Basi kun makaistorbo pa ako. Isa pa, may exam ako sa Lunes. Kinahanglan ko nga magtuon ng... Ikaw ang bahala. Ano naman galing ginhambalan ninyo nga duha ni Patrick nang? Kung ano-ano lang pang slambok. Kagbada mo galing kami sa something in common. Hindi ka magsiling Mahuyogon man siya sa mga New Age theories. Ay, hindi man. Pero open-minded siya. Hindi siya pareho kay Dave. Kapag abot sa New Age, doon lain tayo ng panulok niya sa akon. Sa din ka mo nagkanto? Wala. Nagdagaw-lagaw lang. Tapos, naglakat-lakat liwat. Kagtapos, antes niya ako gindulong pa uli. Nagpangapi kami dayon I really like him, Lira. Basi in love ka na nang? Ano? Oo. Makita sa mga mata mo. Nagainggat ang mga ini. Kaya daw mga bituon. Ay, Lira, nag-stargazing man kami. And I found out nga tama sa iya kadalom. Like what? He doesn't take things for granted. Feeling ko, nasalapuan ko ng akong soulmate. Though, he is too good to be true manang. I'm not bursting your bubble nang Pero, sa diin ka abi makakita, isang kasubong niya nga single pa. Kagsiling mo, 28 na siya. Sa nahibalaan ko, ang lalaki nga kasubong niya are snatch up. Himali mo Basi kung kasubong ko man siya nga, nagapangita sang true love. Gani, nagahulat man siya. Hindi ayahan, wimp ina. Hindi siya masterful. Kamatyo pa naman sa iya. Di pa hulat-hulat pa siya. Mas believe pa ako kung may nagustuhan siya. Tapos, ginatinguhaan niya nga makuha ini. Siguro, need mo nga mag-imbestigar nang. Basi kung may babae siya somewhere. Kabata pa ka ni Seymo. Tama na Seymo ka skeptical, Ay, nang. Dapat sa aton, nagalapak ang isa katiil sa duta. Kung dunganan ko ikaw sa paglupad, paano na lang? Basi kung intuon ka lang sang Patrick na ina. Kung kaupod naton si Patrick sa paglupad, okay man na Ay, anay kagali. Uti nang. Nag-good night kiss bala siya sa imo? Wala, no. Kabalo ka naman sa akon. Never on the first date. Buot silingon? Buwas pwede na? Depende. Funny lang Ababababa. In love ka na gid matuod nang. Kagana ka siling kasi na. Kaysang una, kung pamangkuton ko ikaw bahin kay Dave, nag-aaslo manging muguya. Subong ya. Nag-look forward ka sang halok ni Patrick. Shh! Hinayang tingong mo. Kibasi ko may makabati, makabugtaw, nakaupod naton diri. Kagisugit ako kay Daddy.
Magsugaton ka diri ni Patrick Was? Sigurado nga may makalambot gid kay daddy. Amo na gani. Nga dalon ko kung tani ikaw. Para bala nga hindi obvious. Nakaibalo ang mga kaupod naton diri. Nga wala ko sang duty, boss. Ay, sige na lang gani. Madungan na lang ako gwa sa imo, boss. Kadtuan ko na lang si Mickey. Para dungan kami nga mag-eskwela. Thanks. Pero basta, kung ako naman, hinakpan mo na ako kay daddy, ha? Promise, ah. Dali na. Matulog na kita. Pinalimtan gali akong isugid kay Lira. Ang maayo pa, manuktok ako sa kwarto niya. Wala pa man lang kami madugay nga nagsunod sa tagsa namon ka kwarto. Sigurado nga nagabugtaw pa siya. Oo, nakita ni Patrick ang palpak nga souvenir program maging himo ni Mira. Aba? Oo. Kagpamatsyag ko bala kay ina. Daw gusto niya ako nga maghambal sang bato kay Mira. Pero ti, nakaibalo ka naman sa akon. Hindi ko batasan niyang maghambal sang malaway sa ibang nga tao. O ti, kundi, nakita niya nga mabuot ka matuod. Beautiful inside and out. Funny lang eh. Ay, gali. He asked me to marry him. Ano? Sige na. Mabalik na ako sa kwarto ko. Abi ko anay kung maupod sa aton si Lira. May exam sila buwas eh. Kani, kinahanglan nila nga magtuon. Mo bala. Kung mo sobrang gindala ko nga pagkaon para sa picnic naton. O nga, ahaw. Ano ba lang dala mo? Ako na. Kamaron ribusado. Fresh lumpia. Sinugbang nga bangros. Kag sinugbang nga talong. Wow! Paborito ko kitanan ba? Maubos na ah. Ginasiguro ko sa imo. Kagbase bala kung mag-agaway pa kita, ilabi na sa kamaron. Kay mag-aagaway kita. Kay paborito ko ba nina eh. Ay, sa diin gali kita? Sa Sur. May nahibalan ako nga manami nga resort dito eh. At sige ah. Ay, baling. Doon nagagalom. Kay nasa ngaga kanami masang panahon. Pero subong do maulan no? Sige lang. Mga muyo na lang kita nga kuntani, hindi magtupang ulan. Para nga hindi maupangan ang picnic nato.
traffic, Kaginali lang yung nagtupa ang ulan. Basi kung mapunan kita, makaabot sa kalantuan naton. Anong kung sa pagkaon naton ba? Ano sa imo kung dire na lang kita? Ugaling, basi kung matuluan sa pagkaon ng pulungkuan sa salakyan mo. Sa balay na lang kita mapiknik eh. Hindi pwede, no? Ano ka? Ha? Ikaw bala mo? Gina-insulto mo ako Gina-insulto mo ako sa reaksyon mo ngayon. Daw kasubong ba lang nga may malain ako nga ginaplano sa iyo? Ang gusto ko man lang nga makakaong kita sa komportable. Hindi man sa wala ko sang salig sa imo, Pero, do hindi husto nga babae nga makadto sa balay sang lalaki. Hala? Ang kadlaw siya, ya? Are you for real, Shane? Ari na kita sa second millennium. Panahon pa ni Rizal, nga ginadilian ang magkanto sa balay sa lalaki at babae. Besides, ginasiguro ko sa imo, safe ka sa loyo ko. Kag wala kasang dapat niya kabalakan. Absolutely nothing at all. Pero sige ka. Hindi ko gini ka pagtagaan sang kamaron. May hilaw pa nga paho nga daan nga to sa balay? Sige na lang gani. Wow! Katahong sang balay mo. Kagbalinong pa. Actually, ginpapanubli ni sang tita ko nga taga Bacolod. Ay, wala ka na bala sang mga ginikanan? Mga utod? Buhay pa si daddy. Pero, solo ako nga anak. Si mami mo? Napatay si mami isang 14 anyos pa lang ako. 10 years ago, nagpangasawa liwat si daddy sa biyuda man. May dua ini ka mga anak. Gani, may dua ako ka stepsisters. Apang wala sila nag-i-star diri. Nga man. Kadako man sa balay nga ini Sigurado, makaigo sila nga 3 diri. Wala kami nag-iahang panay sa mga stepsisters ko. Nga aman. Ay, tama sila ka spoiled. Labi na si... ang isa, tama ka maldita. Mayroon gani kay talagsa lang kami nagkakita ay. I see. Ay, dali lang kali Kaya ihanda akong pagkaon sa lamisa. Kag ipadulong ko diri sa sulugoon ang hilaw nga paho. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sunda sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Shane, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog
sunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko.
Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na naman tayo upang bumati at magpasalamat sa inyo sa lubos na pagtangkilik sa lahat ng drama ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng naisadulang recuerdo na sinulat sa atin ni Nathaniel dito sa ating tula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Nathaniel. Gone somewhere. Mas maganda sana ang pamamasyal natin, Papa, kung kasama natin si Mama. Oh, naaalala mo pa pala ang mama mo, Mia? Ang ibig ko pong sabihin, si Tita Adelfa. Pilya ka talagang bata ka. Gusto ko si Tita Adelfa na maging pangalawang nanay o mamang. Mabait siya. Tingnan ninyo. Si Tito Jack ang paparating. Walang iya kayong mag-ama. Ginagamit mo ang anak mo para sirain ako kay Adelpa, Nathaniel. Tito Jack! Mia, huwag kang matakot kay Jack. Ako ang bahala sa kanya. Jack, walang katotohanan ang pinaparatang mo. Huwag mong idamay ang anak ko. Magsisinungaling ka pa? Ayaw kitang saktan dahil ayaw kong mapaya. Dahil isa akong negosyante. Alam mo, kinausap ko lang ang kamag-anak kong sinasabi yung mag-ama na nobya ko. Jack. Hindi ka makapagsasalita dahil tama ang sinabi ko. Mag-ingat ka. Isusumbong kita kay Nana Gertrudes. Huwag niyong gawin yan, Tito Jack. Hindi lang si Papa ang mapapagalitan. Madadamay ako. Kung hindi pa ako napagalitan ni Lola. Natatakot ka sa ginawa mo, Mia? Akala ko ba'y magaling ka? Bakit hinayaan mong turuan ka ng ama mo na magsinungaling? Hindi totoo yan. Mabait si Papa ko.
Wala siyang tinuturong pagsisinungaling sa akin. Huwag ka nang makipagsagutan sa kanya, Mia. Kami ang bahalang mag-usap. Mia, iha. Okay na bang pakiramdam mo? Pasensya ka na kung dinamay ka ni Jack. Hindi dapat. Dahil ako ang nagsabi kay Adelpha tungkol sa nakita nating may kasama siyang babae. Masakit ng pakiramdam ko kay Tito Jack. Ginawa niya tayong sinungaling. Nakita ko na ang babae yun sa isang okasyon. Kamag-aral daw ng kamag-anak ng isang kaibigan ko. Kalimutan mo na yung bagay na yan. Pagkatapos ng pamamasyal natin dito sa gilid ng dagat, ihatid niyo na ako sa bahay. Miss mo na bang lola mo? Kakain sana tayo sa restaurant. Kawawa naman si Lola. Wala siyang kasamang maghapunan. Baka makakasama rin ako sa hapunan ninyo. Kung pupunta ka sa bahay ng lola mo ngayon, sigurado gusto kanyang makasalo sa hapagkainan. Huwag kayong makalala. Iuwi na lang ninyo ang bag ko para may rason na akong kailangang umuwi. Sasabihin kong marami akong assignment na gawin. Sabihin ko, may exams kami bukas. Yan ang ayaw ko, Nana Gertrudis. Tinadamay ni Nathaniel ang apo nyo para gawin ako masama. Kamag-anak ko ang nakita nilang kasama kong babae sa parke. Teka lang, Jack. Andyan si Mia. Magandang hapon, Lola. Ang ganin din sa'yo, Tito Jack. Andito pala kayo sa bahay ni Lola? Sige. Di na ako magtatagal. Lola, narinig ko ang sinabi ni Tito Jack sa inyo. Tinawagan ko ang kamag-aral ko. Pero hindi raw kamag-anak ni Tito Jack yung nakita namin na kasama niya sa parke. Ayaw kong pagalitan si Mia, Nathaniel. Ikaw ang kakausapin ko. Mama, hindi dapat dinamin ni Jack si Mia. Kasalanan mo ang mga nangyayari. Hindi ako nagmamalinis. Totoong kinuwento ko kay Adelpha ang nakita namin sa parke. Tingnan mo. Talagang dinadamay mo ang apo ko. Mama, bilang pagmamalasakit ko sa ginawa ko kay Adelpha, ayaw kong masaktan siya. Kahit na, hindi mo dapat ginawa yun. Natatakot ka sigurong si Jack ang pipiliin ni Adelpha. Ambisyosa yata ang dati mong nobya. Inaasahan ko ang ginawa ni Jack na pagsusumbong kay Mama. Ginawa niya yun para hindi siya mapahiya kay Adelpha. Dahil pwedeng yun ang maging rason na hindi siya sagutin ni Adelpha. Mag-ingat ka kay Jack. Hindi mo alam kung anong pwede niyang gawin. Papa, paano kung masamang gawin sa iyo si Tito Jack? Huwag kang mag-alala, Mia. Apo. Hindi siguro gagawin ni Jack yan. Mayaman at professional siya. Siguradong mahihiya siya. Umalis ka agad si Tito Jack nung dumating ako sa bahay ni Lola kahapon. Apo. Hindi niya siguro gustong mapakinggan ang sasabihin ko. Ayon sigurong pakinggan na malaman mong hindi niya kamag-anak ang babaeng iyon, Mia. May magandang idudulot ang hindi pagkarinig ni Jack sa pinag-uusapan niyo sa lola mo. Si Lola kasi.
tinanong pa kayo. Huwag mong isipin yan, Mia. O sige, matulog ka na. Siya nga pala, susunduin pala kita mamayang hapon. Sabay tayong mamili ng mga gamit mo, ha? Kami na ni Lola ang bahalang bumili. Marami siyang biniling gamit. Pati damit ko. Pero hindi ko naman nagagamit. Na-spoiled ka sa lola mo dahil marami siyang pera at nag-iisa kanyang apo. Kaya ganyan. Hindi ko naman sinabi na nabilihan niya ako ng maraming damit. Siya naman ang namili sa lahat ng mga yun. Ako ang niloloko ni Nathaniel. Kaya sinumbong ko siya kay Nana Gertrudes. Sigurado akong pinagalitan niya si Mia nung umalis ako. Hindi mo dapat dinamay si Mia, Jack. Kawawa naman kung napagalitan. Baka hindi siya makapag-focus sa kanyang pag-aaral. Malapit pa naman ang eksaminasyon nila. Adelpa, alam kong malapit ka kay Mia. Ang ina niyang si Celeste. Ang rason kaya hindi kayo nagkatuluyan ni Nathaniel. Si Nathaniel ang may kasalanan sa akin. Sila ni Celeste. Hindi dapat madamay si Mia. Kakaiba ka rin ano? Sobrang bait mo. At baka si Mia ang magiging dahilan kung bakit sasagutin mo si Nathaniel. Jack, pwede bang tigilan mo na ang pagdadamay kay Mia? Ha? Galit ka ba? Baka ikaw ang galit sa akin. Napansin kong napahiya ka. Bakit naman ako magagalit sa'yo? Alam mo, mahal na mahal kita, Adelpa. Kaya dapat akong sagutin mo. Tigilan mo na ako, ha? Hindi ko gustong masira ang kung anong relasyon natin ngayon. Kahit hindi ka magkwento, alam ko, hindi maganda ang kwento ni Jack tungkol sa akin. Mas magandang hindi mo malaman para hindi ka masaktan at walang ibang taong madamay. Pero hindi natin maiwasang pag-usapan si Jack. Mas lalong naging determinado akong manligaw sa iyo. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, Adelfa. Kapag mapantunayan mo sa aking nakalimot ka sa pagkamatay ng asawa mo at kung nakabalik ang pagmamahal mo sa akin. Alam ko, mahirap ibalik ang tiwala mo sa akin. Kung napaiyak kita noon, hindi na mauulit. Sana hindi talaga mauulit dahil may karapatan din akong maging masaya at ang makaramdam ng tunay na pagmamahal. Maganda sanang gamitin ko pag graduation namin, Lola, pero hindi ko rin naman magagamit. Itago mo para may inaalala ka sa akin. Kahit magkano ang bayad niyan, bibilhin ko. Baka may makita pa tayong mas maganda niyan. Nana Gertrudes, makikita ko pala kayo ni Mia dito. Bibili ka din ba ng damit mo? Hindi ba't may paninda kang damit? O dito ka kumukuha ng mga paninda mo? Ilan lang. Gagamitin mo yata yan sa pagtatapos mo, Mia. Sabi ni Lola, titingin pa kami ng iba. Salamat at pumayag kang mamasyal tayo sa gilid ng dagat, Adelfa. Nakakahiya kung hindi ako papayag, pero hindi ibig sabihin na binibigyan na kita ng pag-asa. Masaya akong kasama kitang namasyal. Noong nagmamahalan pa tayo, hindi pa kita na ipapasyal dahil mahirap lamang ako. Ay, oo nga pala. Nakita ko si Mia at Nana Gertrudes sa department store bago mo ako tinawagan. Halos araw-araw.
Ipinapasyal ni mama ang anak ko. Mas lalo kung magbabakasyon sila. Nathaniel, di ba't si Jack yun? Doon. Ano? Nakita niya kayang magkasama tayo. Sinundan niya tayo. Nathaniel, nakita niya tayo. May mga kasama siya sa kanyang likuran. Mga 5 lalaki. Uy, masama yata ang plano niya. Dahil sa pinapakita mong panliligaw sa akin, Nathaniel, naramdaman kong mahal mo ako. Sinasagot ko na ang pagmamahal mo. Maraming salamat, Adelfa. Maraming salamat. Nathaniel, niyakap mo na ako. Napakasaya ko. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Galit ka ba sa akin dahil niyakap kita? Hindi naman. Mas lalo kung naramdaman ang pagmamahal mo. Yakap na talagang namimiss mo ako. Kahit nang nasa Hong Kong ako, lagi akong umiiyak dahil hindi ako makamove on. Patawarin mo ako. Inaamin ko. Nagkamali ako sa iyo. Alam kong nasaktan kita ng lubusan. Lalo nung pinanganak si Mia. Alam kong iyon ang rason kung bakit nagpunta ka sa ibang bansa. Nathaniel, hindi ko na mapigilan ang pagtulo ng luha ko. Salamat. Dahil nasaktan ka nung naisilang si Mia. Pero, naging mabait ka pa rin sa anak ko. Hindi niya kasalanan ang pagkasilang niya, kaya wala akong rason para magalit sa kanya. Ituturing ko siya bilang tunay na anak kung mag-asawa na tayo. Kung gusto mo, akong pakasalan. Talagang pakakasalan kita. Pagkatapos ng graduation ni Mia, pag-usapan natin ang tungkol sa kasal natin. Binabati kita sa pagtatapos mo, Mia. Salamat, Lola. Maligaya ako. Kasi naaalala ko si Mama. Pero kung nasa aman ngayon, niaalay ko sa kanya ang tagumpay ko. Kung buhay pa sana ang mama mo, siguro maligaya sa inyong pagtatapos, Mia. At masaya ako sa iyong tagumpay. Mia, binabati kita. Salamat at nakapunta kayo sa graduation ko, Tita Adelfa. Mas lalo akong masaya ngayon. Ginawa ko ang makakaya ko para maabutan ang pagtatapos mo at binabati kita. Salamat po. Adelfa, sumama ka sa bahay. May simpleng salo-salo doon. Sa ibang pagkakataon na lang kami magpipiknik ng mga amiga ko sa isang resort. Ipagagamit niya daw sa atin ang rest house. Yan ang pinangako ko kay Adelfa, Itay. Pagkatapos ng graduation ni Mia, pag-uusapan na namin ang kasal namin. Kung ganon, mag-aasawa ka ulit, iho. Mabuti kung ganyan. Lalo na ang dati mong nobya ang pakakasalan mo. Alam mo, yan ang pangarap ng mga babae. Ang mapakasalan at mapakasalan sila ng minamahal nila at maramdaman na minamahal sila ng tapat. Ang iniisip ko, Itay, dapat bang magpaalam ako kay Mama? Sinabi niya sa iyo noon na hindi kanya pinipigilang mag-asawa. Siya nga pala, alam ba ito ni Mia? Hindi ko pa nasasabi sa kanya na nagmamahalan kami ni Adelfa, Itay.
Ano ka ba naman, Adelpa? Bakit hindi mo sinabi sa akin kaagad? Mag-iisang buwan na pala kayong magkasintahan ni Nathaniel. Sorry. Ayaw kong masaktan ka. Si Nathaniel ang pinili ko. Tanga ka, Adelpa. Ah? Di ba? Sinaktan ka niya noon. Paano kung saktan ka niya ulit? Sigurado akong hindi ka magiging masaya sa piling niya. Huwag kang magsalita ng ganyan. Alam kong masakit sa kalooban mo. Di ba, sinabi ko na sa'yo noon. Ako dapat ang piliin mo. Hindi mo ako mapipilit na ikaw ang sasagutin ko. Si Nathaniel ang mahal ko. Kung mahal mo ang isang tao, hindi dapat maging masaya ka kung saan siya masaya. Huwag ka sanang maging makasarili. Mabuti at hindi ako natuloy sa pupuntahan ko. Hindi mo sana ako madadatnan dito. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Baka hindi nyo alam. Nag-usap na sila Adelpa at Nathaniel at ikakasal na sila. Anong sabi mo? Tingnan nyo, nagulat kayo. Kung ganun, hindi nyo alam na ikakasal na sila? At nagpaalam na ba si Nathaniel kung papayag kayo sa hinihiling nilang ikakasal na sila? Andyan na si Mia at Nathaniel. Ha? Ang ibig mong sabihin? Alam niyong darating sina Nathaniel at Mia? Pakinggan bukas ang karugtong ng rekwerdo sa buhay ni Nathaniel mula sa panulat o pag-ayos ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Direct.